mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food.
Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. 2 minutos sa kaligad sa takdang sa isaga, mga aga makabombo. Welcome sa Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga daw sang Miyerkules, Agosto 16 sa tuig 2023. Kakaroon dito na kita sa ato sa liga mga headlines. Bacolod City Government nagasugod na sa pagpreparar para sa Mascara Festival 2023. Colegio di Santa Rita di San Carlos Incorporated magapangita sang masaylohan sa mga estudyante kasunod at sang sunog. Reverend Father Orlando Gargar, Parish Priest ang Triumph of the Holy Cross sa Paris, ginlubog na kahapon. Sa Balitan National, Negros Oriental kag Bangsamoro Region, nalakip sa mga areas of concern nga ginamonitor sa Philippine National Police para sa barangay kag sangguniang kabataan elections. Commission on Elections nagaplano nga pahanugutan ang warrantless arrest para sa mga nadakpan sa akto nga nagapakalo ko nagawaliga sang boto sa campaign period. Philippine Consulate sa Hawaii magapadala sa isa ka team sa Maui Island agud maghatag sa assistance sa mga Pilipino nga apektado sang wildfire. Sa Balita International, pila ka mga Pinoy sa Estados Unidos nagapati nga mabasura man lang ang madamo nga kaso nga ginpasakabato kay former US President Donald Trump. Para sa balita sa negosyo, reassessment sa listahan sa Padawida Pampamilyang Pilipino Program ginalauman nga matapos na sa bulan sang Setyembre. Balita sa nampang big man nga si Kai Soto ginpanagutan na nga magampang para sa Gilas Pilipinas sa national team sa nagilapit nga 2023 FIBA World Cup. Para sa balita sa entertainment, veteran singer kag actress nga si Shaja Padilla magapagwa sa bago nga music. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligad sa takdang sa isaga mga kabombo. Lito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, Cherry Grace Santillan. Taga-Kroman si Bombo Pon si Espino. Ginconfirmar sa chairman sa Committee on Tourism sa Sangguniang Panlungsod sa Bacolod nga nag-aumpisa na ang maini sa pagprepara para sa patigunon nga Mascara Festival sa bulan sa Oktobre. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Councilor Jason Villarosa, ang festival ang patigunon sa Oktobre 6 to 22. Kung sa din palipot na lang sa 3 ka semana kumparar sa tiligdan nga tuig garagdangat sa halos isa ka bulan ang selebrasyon. Suno ka Villarosa, may mga aktibidad nga kakso na lang bagod hindi man nangin manilagon ang pagpaligon sining sang tiligdan nga tuig. Suno dirigikan sa 17 ka barangay na pulo na lang ang kuwaon agod nga magpasundayag sa street dance and arena competition. Samtang natapos naman ang ginpaligon nga public hearing sa Sangguniang Panlungsod kung sa din ginpresentar ang bago presidente sa Gihom Foundation nga si Cathy Matiling kag ang festival director nga si Joji Dingkong ang nagpagura sa pag-welcome kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pagpadulong sini sa syudad para sa Mascara Festival sang tiligdan nga tuig. Ginpasaligman sini nga tingwaan man sang syudad nga hindi na maliwat ang kontrobersiya kaangay sa isa ka biker nga miyembro sa LGBTQ community nga ginpainom sang tubig nagikan sa turugban matapos nga ini ang nakigbahin sa Mount Bike competition. Sigurohon man sang maini nga mangin maayo ang balik sa ekonomiya sa syudad sa tanan nga aktibidad nga padignon sa Mascara Festival 2023. We are in the works na sang aton nga upcoming Mascara Festival this October 6 to 22, no. This Mascara is will be short, and I mean manubo ni siya kumparar mo last year ya do bilogit nga bulan sa Oktubre gin celebrar nato ng Mascara, but subong i-shorten naton into 3 weeks, no, but filled with activities ang ining Mascara Festival natin. Nabatian si Councilor Jason Villarosa, chairman sa Committee on Tourism sa Sangguniang Panlungsod sang Bacolod. Ginpahayag sang alkade sa syudad sang San Carlos Negros Occidental nga magapangita
Akon makapangita man gilayon ang pamunuan sang Colegio de Santa Rita de San Carlos Incorporated, San Carlos City, sang may sayluhan ang mga estudyante matapos nga masunog ini sang Lunes sang gabi. Sa interview sa Bomba Radio Bacolod kay San Carlos City Mayor Renato Gustillo, wala man ini sang nakita nga problema ang alkalde sa sayluhan sa mga estudyante sang sunog nga school building bangod mayara man sa extension campus ang eskwelahan. Suno kay Gustillo, nagapati man ini nga mayara sa nga pondo ang mga madre nga nagadumala sa eskwelahan kag mahimo man sila nga makapatindog sa bago nga school building. Ginpayag man sang alkalde nga ang eskwelahan na ang isa sa pinakadaan nga eskwelahan sa syudad. Nagapanugyan man ini sa mga pumuluyo nga siguraduhon nga antes magtulog naka-unplug ang tanan nga mga electrical wires agud nga malikawan ang sunog. Ay, di ba problema, damo man na kwartang makapatindog man na sila dayon kuan. May extension man na sila nga sa elementary. They can always allocate classroom for the students. Dugay na ni nga eskwelahan. Isa na ni sa pinakadaan nga eskwelahan sa San Carlos City. Samtang ginabatian si Mayor Renato Gustillo sang San Carlos City, Negros Occidental. Samtang ginpayag man sang City Fire Marshal sang San Carlos City nga totally burned ang 3 ka panalgan nga school building. Suno kaya Fire Chief Inspector Refreno Taniedo, Fire Marshal sang San Carlos City Fire Station ang kalayo ang nagumpisa sa Treasurer's Office apang hindi pa sa karon matumod kung ano ang gintunaan sang kalayo nga nagtuga sang sunog. Sa iban pa'y daton sa ring nga mabalita, ginpahayag sang Vicar General sa Diocese of San Carlos City, Negros Occidental nga naga-meeting na ini sa bahin sa sacristy sa kilid lang o kon lamang sa Colegio de Santa Rita sang nabaton nila ang report nga nasunog na sabit nga eskwelahan. Sa interview sa Bomba Radio Bacolod kay Monsignor Erwin Magnanao, una nga nakita sang maini ang asor gikan sa school building kag hinali na lang ini nga nagdako ang kalayo nga nagtupok sa tato ka panalgan nga building. Suno kay Magnanao, ginpahayag nga sang madre nga sa Treasurer's Office nag-umpisa ang sunog. Ginpatay man sini ang mga suga sa katedral. Nagpasalamat may ini nga wala na maglaton o kung naglaton sa katedral ang kalayo bangod kaingod lang ini sa eskwelahan. Ginkonfirmar man sini nga barasig ang pagresponde sa makatapos sa San Carlos City Fire Station. Bukod yara lamang ini sa likod sa eskwelahan. Gipagban sini nga ang fire trucks nga 30 minutos nga nagresponde nagikan pa sa malayo nga lugar. Sa karon nagapadayon ang mga pagtuon sa mga estudyante bangod gina-strategize man sang mga madre ang pagbrigayon sang klase. Gipagman sini nga mayara sang mga kaparian nga nagatundo sa eskwelahan kag ini ang gilakipan sa mapari nga na-assign sa seminaryo. Ako sa sa kilid sa sacristy, tupad lang sa Santa Rita, utop lang yun sa sa school. Yeah, actually I had a meeting. May meeting ako sa PPC Hall. Tapos sa siling niya may sunog sa Santa Rita. So immediately nagkanto kami sa Santa Rita. Sa kilid lang, ilang taon naman. Oo. Pag una-una, wala pa man, aso pa lang. Bigla lang naglupok. Bigla naglupok, kag nagdako ang kalayo. Ang kabayan sa pahag ni Monsignor Erwin Magnanao, ang Vicar General sa Diocese of San Carlos. Para sa katapusan nga balita lokal, gindulong nasa uli nga palahuwayan si Reverend Father Orlando Agargar, ang parish priest si kag Vicar for Rain sa Triumph of the Holy Cross sa parish kahapon. Antes ang paglubong sa Roslons Memorial Park, ginpatigayon ang funeral mass o send-off kay Father Gargar sa San Sebastian Cathedral sa pagpanguna ni Bishop Patricio Buozon, SBD, DD, sang Diocese of Bacolod. Ginlaragwa isang obispo ni Father Gargar bilang honest, responsible, kag caring steward of the Lord. Bisan ang mga nakakilala diri ang nakapamatuod man nga ang pari ang tuman kamaalwan. Sa tuman kadamo ang mga nagtambong sa lubong, payag ni Bishop Buzon nga ini ang nagapakita lamang kung ano kasay nga parish priest si Father Gargar. Ang tuman o kung nga tuman gid kag ginpalangga sa mga tumulo. Ginapakamaayo man sa obispo nga ang lubong nga Agosto 15 ang kadungan man sa pagsaka sa langit ni Blessed Virgin Mary. Panumdom ni Bishop Buzon nga si Blessed Mary ang ginapasaka sang Dios sa langit bangod ini siya luyag nga
separar sa iya. Yara man debosyon sang simbahan Katolika kay Blessed Mary. Sunod kay Bishop Buzon, si Maria ang nagpatay nga nagatulog lamang kag ini ang gindalala sa luyo sang Ginoo. Kag kaangay man ang natabo kay Father Gargar. Naibaluan nga si Father Gargar ang nagasuprer sa nga chronic obstructive pulmonary disease o kana COPD, apang siya ang kaangay nga nagatulog lamang sang gindulaan sang kabuhi nga wala na naglabay pa sa pag-antos. Dako nga piyesta nga ating ginahiwat diri sa kalibutan, mas dako pagig nga kapistahan nga hiwat sa langit, ang iya pagsaka sa langit. That is why I'm very happy that it has been decided that we hold the funeral mass, ang atong send-off para kay Nabatian si Bishop Patricia Buzon sa Diocese of Bacolod. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 12 minutos sa kaligan sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Inyo nabatian ang detalye sa maminit kag dalagkuan nga mga balita lokal sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Sa ato sa ring pagparumbalik ang pinakuling lakat sang panahon nagikan sa aton nga Bombo Weather Center, mga balita national, international kag iban pa. Pagkatapos kidamang sani. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Ang vitamin D, mahiras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function Sa ring pagpangalagad, 16 minutos na nakaligad sa taglag na 6 sa aga mga kabombo. Bulota pinakuling lakat sang panahon. Nagikan sa aton nga Bombo Weather Center po sa kay Bombo Macy of Famine. Bombo Pons kag mga kabombo, subong nga Miyerkules ang southwest monsoon ang nag-apekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Kita diri sa Western Visayas, lakip na sa Mimaropa, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga kag Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kawaan nga may lapta-lapta nga pag-ulan nga may pagkilat kag pagpanagoob tuga sa southwest monsoon kun sa diin mahimo nga maeksperiensyahan ang posible nga pagbaha kun tayuyon ang kasarangan tubtob sa madamol nga pag-ulan.
Ang Metro Manila kag ang nabili niya bahin 10 soda ang maka-eksperyensya sang nagaguom nga kawaan tubtob sa tuman ka magalumon nga kawaan nga may lapta-lapta nga pag-ulan nga may pagkilat kag pagpanaguob tuga sang southwest monsoon kag localized thunderstorms kun sa diin mahimo nga maeksperiensyaan ang posible nga pagbaha kag landslides sa tion sang severe thunderstorms. Subong adlaw diri sa Visayas kag Mindanao ang kadagatan ang may makanay tubtob sa kasarangan kung sa diin ang balod ang mayara sang kataason sang 0.6 tubtob 2.1 meters. Para sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 31 degrees Celsius, 87% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon niya 8 km per hour nga may light rain showers. Metro Manila, 26 to 32 degrees Celsius, 30% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon niya 10 km per hour nga may light rain showers. Kawayan, 24 to 36 degrees Celsius, 7% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon niya 2 km per hour nga may light rain showers. Kalibo, 25 to 32 degrees Celsius, 10% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon niya 8 km per hour nga mostly cloudy. Davao, 23 to 29 degrees Celsius, 94% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon niya 3 km per hour nga cloudy. Ang adlaw na butlak alas 5:38 sang kaagahon kag magatunod alas 6:07 karon sa gabi. Para sa weather update ini si Bombo Macy Famen para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 18 minutos sa kaligal sa tak ng alas 6 sa aga. Kagkaroon, lito ng kita sa Baritalye, sa Babarita National. Nalakip ang Negros Oriental, kabang sa Muro Region, sa areas nga concern, nga gina-monitor na sa Philippine National Police para sa Barangay and Sangguniang Kabataan Elections sa palabuton na nga Oktubre 30. Sa initial figures kapon na, gipag sa PNP nga mayara sang 27 ka areas nga napaidalom sa red category nga, o kung ginakabig nga may pinakamataas ka risgo, 232 sa area sa orange category, 4,085 sa yellow category, kag 37,683 sa green category. Ang nasabit nga numero posible nga kung posible pa nga magbago bagod magapregon pa sa Command Conference ang PNP, Philippine Army, Philippine Coast Guard kag Commission on Elections sa agud nga i-finalize sa listahan sa hotspot sa Agosto 22. O kung sa Agosto 22, suno kay PNP Chief Major General Benjamin Acorda Jr. ang pagdeklarar sang isa ka lugar bilang isa ka area of concern ang magdepende sa political rivalry, intelligence report kag baragtas niya. Samtang iginanunsar o kung iganunsar pa sa COMELEC sa Setyembre kung dayon ang barangay kay SK Elections sa Negros Oriental. Nagaplano ang Commission on Elections nga panugutan ang warrantless arrest para sa mga madakpan sa akto nga nagabakal o kung nagawaliga sang boto sa campaign period. Suno kay COMELEC Chairperson George Garcia, ang komisyon ang maga-issue sang bag-o nga pagasulundan o kung pagasulundan para sa Barangay and Sangguniang Kabataan Election o kung BSKE nga natalana sa Oktubre 30. Suno kay Garcia, panugutan ang pag-aresto ilabi na kun caught in the act ang isa ka persona nga nagabaligya o nagabakal sang boto nga suno sa iya ginapanugutan sa idalom sang konstitusyon. Suno diri ang basis sang nasambit nga prohibition sa pag-aresto amo ang 1985 umbino sa Election Code. Samtang ginpayag man sini nga ang COMELEC ang natalana nga magpatigayon sa 3 ka special projects kaangay sang mall voting, early voting hours para sa mga senior citizen kag person with disabilities. Kasubong man ang automated BSKE polls. Makapadala ang Philippine Consulate sa Hawaii sa isa ka team sa isa ka syudad sa Maui, Hawaii agud nga magatag sa assistance sa apektado nga mga Pilipino sa nagluntad sa karon nga wildfire sa isla. Suno kay Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega, ang nasambit nga team ang maghatag sang consular assistance sa mga distress sa Filipino nationals. Sa Rodrigo kinahanglan ang maining i-repatriate maghatagahan sa sang pundo para diriya. Ginabalan man ni De Vega ang House Committee on Appropriations kung hindi pa sila makonfirmara kung may mga Pilipino nga naapektuhan sang wildfire. Apang pahayag sa nga 17% sa populasyon sa Maui ang mga Pinoy kag Filipino American. Para sa katapusan nga balita national, hindi sigurado ang gobyerno sa Pilipinas kung makaangkon sang nagakaigo nga suporta nagikan sa international community ang isa ka United Nations General Assembly o kung UNGA resolution nga naga-call out sang aggression kag incursion sang China sa exclusive economic zone sang Pilipinas.
Pilipinas. Suno kay Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, madamo sang dapat ikonsiderar antes magpasa sang isa ka resolusyon sang UNGA. Suno sa iya, sarang ini nga mahimo sang pungsod apang isa ka UNGA resolution ang lain nga butang kag politicize sa iya pananawan. Sunod diri, daw political ang gwa sini kag hindi na natuoy sa legal o kuno humanitarian issues, gani hindi may baluan kung magabuto o kung magasuporta ang mga pungsod. Suno sa pinuno sa Foreign Affairs ang legal victory sa Pilipinas sang desisyon sang Permanent Court of Arbitration sang tuig 2016 ang nagakaigo na nga legal ground ang nga kag hindi na kinahanglan sang nga dipatihan pa kung hindi makuha ang suporta sang kadaman. Iton kita sa mga balita international sa Estados Unidos. Personal nga ginanantaw sa isa ka Filipino kag American citizen sa Houston, Texas, USA nga politically motivated ang rason sa makaso nga gipasaka kay ana US President Donald Trump. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Nor Morania, Bombo International News Correspondent Director sa Houston, Texas, USA nga ginanantaw sining ang ikaapat nga indictment ang pagod sa politika. Ang indictment wala man nagakulugan nga ang natungdan ang guilty na sa kaso. Nabulaan nga ang ikaapat nga indictment ang bagod sa 2020 election subversion case sa Georgia. Suno sa kay Morania nga ginanantaw sining ang tinutuyo sa mga kaso nga ginpasaka bato kay Trump. Amo ang agud nga mabudayan ini sa pagkampanya sa tion nga magpadalagan ini sa 2024 US elections. Suno diri sa initial nga statement ni Trump, isa naman ini ka masubok nga adlaw para sa Amerika ang pagdagdag sa iya sang indictment. Ang ginahimo nga tikang sa karon nga administrasyon sa Amerika bato kay Trump amo ang political maneuvering kag natural na lamang ini nga nagakatabo sa nasabit nga pungsod sa tion nga nagahilapit na ang eleksyon. Suno kay Morania, ginalantaw nga ibasura man ang kaso nga gipasaka kay Trump pagod anom ka Supreme Court. Ang conservatives kag tatlo lamang sa mga ini ang Democratic. Samtang sa pihak sa mga kaso nga ginpangatubang ni Trump tagapabilin man ang mga supporters sa siniya. Suno kay Morania, suportado sini abis sa ni US President Joe Biden apang mas nanamian ini sa pagpalakat sini former US President Donald Trump bago nagsanyog ang ekonomiya sang Amerika. Sunod diri kon si Trump ang presidente wala sa madamo ka naglutan nga krimen kag wala natabo ang inaway sa tunga sa Ukraine kag Russia. Siyempre, purely political hindi nagnagi ni siya nga magdalaga niya sa pagbalik sa pagka-presidente uli. Ang indictment, again, iya kagapo, no? Kung sa another indictment, ikaapat yan na nga kaso, criminal 40 counts of complaint. By the way, bumbuan, ang indictment kaya natawag, bumbuan, hindi pa ni siya nga siling found guilty, no? Formal complaint pa lang ini sa ginapile nga kaso ini siya. So, ikaapat na ini. Napatian ang kabayan sa Pagdibobo International News Correspondent Nor Morania nagikan sa Texas o Houston, Texas, USA. Samtang nagaparayon ang ginapadalang bulig sa federal government sa Hawaii bago sa wildfire. Suno kay Nor Morania, natural lamang nagakatabo sa Hawaii ang wildfire kag hindi bangod sa climate change, inibagod sa humidity sang lugar. Sa North Korea, nagbayluanay sa sulat si North Korea leader Kim Jong-un kag Russian President Vladimir Putin kahapon nga naga-pledge sa pagpasanyog pa sang ilang madugay na nga strategic nga relasyon. Ang nasambit nga mga sulat ang nagmarka sa ika-78 nga anibersaryo sa liberation sang Korea nagikan sa Japan sang tuig 1910 tubtob 1945 colonial rule. Ang ginaselebrar man bilang isa ka national holiday sa South Korea. Sa sulat ni sinika Putin, ginpayag ni Kim nga ang pag-abyananay sang duwa ka pungsod ang natukod sang World War II sa naluto sa ang Japan kag sa karon nagapakita sang ila kakusog agod maperde ang arbitrary practices sang mga imperialista. Nagapati ini nga sa ila o pagupdanay o kung sa ila pagupdanay mangin madinalagon ang mga ini sa paglabot sang ila parehas nga tinutuyo kag kausa. Sa katapusan nga balita international sa France, 500 ka hektarya sa duta ang natupok sang kalayo kag naguba sa isa ka campsite sa sunog nga nagluntad sa Rabagatnan gabahin sa France. Ko sa diin kapin sa 2,000 ka mga pumuluyo ang nag-evacuate. Sunod kay France Interior Minister o Minister Gerald Darmanin, wala sang residente o turista nga napilasan kag kalabanan sa evacuees ang nakabalik na sa ilang accommodation. Ang kalayo nagdangat sa isa ka tourist area sa bahin sang Pyrenees o Pyrenees Orientalis region malapit sa Spanish border nga vulnerable bangod sa tuman ka init kamala kag kakusog sang hangin nga tubtob sa 180 km/h. Suno kay Darmanin, 800 ka mga campers ang kinahanglan nga matagan sang bago nga tiniran.
Para sa balita sa negosyo, mahimo nga matapos na ang reassessment sa listahan sa Pantawida Pampamilya Pilipino Program sa bulan sang Setyembre. Yari ang report ni Bombo Jairi de los Reyes. Hayag ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian nga mahimo matapos na ang reassessment sa listahan sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4P sa bulan sang Setyembre. Sunod rin mayara sang 700,000 ka pamilya nga gina-reassess sa karon agud matumod kung sila makonsiderar nga poor nga mga beneficiaryo sa cash assistance program sang gobyerno. Paatag ni Gatchalian nga padayon pa ang reassessment kag ini ang mahimo nga matapos na sa Setyembre samtang ginpasalig naman sini nga ang ilang masala ang makasulod sa 4Ps program. Kung matapos na sa Setyembre ang reassessment, sunod naman nila nga buhaton amo ang pag-umpisa sa pagbayad. Ginapasalig ni Gatchalian nga madasig na ang proseso bangod ang DSWD ang nagagamit na sang cash cards. Sa unang binulan sang 2023, ginmando ni President Ferdinand Bongbong Marcos sa DSWD nga padayon ang calibration sa 4Ps kag mag-develop sa iban pang social protection initiatives ang gobyerno. Para sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar mabaylo nga 56 pesos and 84 centavos. Suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar mabaylo nga 41 pesos and 91 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylong 7 pesos and 26 centavos. Ang euro ang may baylong 61 pesos and 96 centavos. Ang Saudi Arabian rial ang may baylong 15 pesos and 14 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded ang nagabalor sa 67 pesos and 60 centavos, tubtob 70 pesos and 70 centavos. Ang premium ang nagabalor sa 68 pesos and 50 centavos, tubtob 73 pesos and 87 centavos. Kagang diesel ang nagabalor sa 64 pesos and 90 centavos, tubtob 66 pesos and 30 centavos. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Diton kita sa mabalita sa Nampang, ginpargutan na si Big Man Kai Soto nga maghampang para sa Gilas Pilipinas National Team sa nagalapit nga 2023 FIBA World Cup. Yarang report ni Bombo Saliforo II. Napahanugutan na si Big Man Kai Soto sa paghampang para sa Gilas Pilipinas National Team sa nagahilapit nga 2023 FIBA World Cup. Suno kay Samahang Basketball ng Pilipinas, President Al Panlilio, nakasugalanan na sang ilang nga doktor. Ang mga doktor ni Soto kag sila ang naghatag na sang pahanugot nga siya ang liwat nga makahampang. Ini ang ginakabig naman ni Panlilio nga bilang maayo nga balita para sa Philippine National Basketball Team. Naibaluan nga si Soto ang nag-agom sang back injury sa iya nga paghampang sa NBA Summer League para sa Orlando Magic nga nagresulta agad nga siya ang hindi makahampang sa Pocket Tournament sang Gilas sa China sini nga bulan sang Agosto. Apisar nga nagatambong sa mga practice sang Gilas, ang 7'3" center ang karon lamang gin-clear sa iyang mga doktor kasubong man sang federation agad nga makapakibahin sa hampang sang Gilas sa 2023 FIBA World Cup. Ang development ang dako naman nga boost para sa national team, partikular na matapos ang anunsyo sang isa pa ka big man nga si Poy Eram nga ini ang magaretiro nagikan sa national team. Para sa balita sa Inampang, ini si Bombo Zaldiforo II para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Para sa balita sa entertainment, magapagwa ang veteran singer kag actress nga si Jaja Padilla sang bago nga music matapos ang pila ka tuig nga ulihi ini nga nag-release sang album. Yari ang chika ni Bombo Jairi de los Reyes. 8 ka tuig gumalin sang nag-release ang uli nga album ang veteran singer kag actress nga si Jaja Padilla. Siya ang natalana naman nga mag-comeback. Sa social media updates, ang Divine Diva, siya ang nag-umpisa na sa recording sa iya panibagong nga material sa idalom sang Star Music. Sa isa sa mga posts ni Shasha, ginpahayag sini nga siya ang malipayon gid sa iya nga second recording session upod kay songwriter kag music producer Jonathan Manalo kag hindi naman ini makahulat nga ipabati ang iya panibag-o nga mga kanta. Sa Instagram ginpost man ni Shasha tinalikdan nga bulan ang iya nga pagpasalamat sa paghatag sa iya sang tsansa nga liwat nga maka-record. Madumduman nga ginrelease ni Shasha ang iyang last album nga Beginnings sang tuig 2015. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network of the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo,
Bombo! 31 minuto sa kaligad sa takna sa isaaga sa balitang espesyal na hamtang sa ikanom nga paralgan sa Nanjing Shopping Mall sa China ang ginakabig nga pinakamatahom nga public bathroom sa kalibutan. Ini ang disenyo sa X Plus Living, isa ka Shanghai-based architecture firm kung sariin sa pagsulod ka angay nagsulod ka sa isa ka palasyo. Ining kaangay sa masabi na tunan o kung naton nga mabatsagan kung magsulod sa karamaan sa public bathrooms ang bathroom sa nasambitan nga mall ang may malaba nga koridor nga may nakahilera nga mga tanom sa kilid sang pader. Ini ang gindisenyo agod nga kaangay nga nagalakat ka sa garden samtang mayroon naman sang dinosena nga mga gahigante nga masuga nga nagabanaag sa ibabaw nga nagreflect sa matinaw nga salog. Sa punta sa matawang nga koridor makita naman ang lounge area nga may nakahamtang nga sofa nga inspired sa petals sang bulak. Ang lugar ang ginahamtangan o ang ginahamtangan agud nga matiniran sa mga visitors nga hindi makagamit sang restroom kag magahulat lamang sa ila nga mga abyan. Ang men's and women's facilities ang naga-feature sa karon sa custom decor nga may fountain inspired wash basins nga nakaplastar sa nananasalig nga heights agud balabot sa parehas nga kabataan kag adults. Sunod sa designer nga si Li Xiang ang washroom sa shopping mall ang isa ka public space nga bukas sa tanan kag ini ang naga-cater sa matawo nga masako sa ila kabuhi sa umaga ni ang lugar ang ginhimuman agud nga sila makapahuway kag ma-reorganize ang ilang mga kaugalingon. Magluwas sa pinakamatahom nga public bathroom sa China man makita ang pinakamatahom nga bookstore sa kalibutan ang Doyangyan Songshuji Bookstores. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 33 minutos sa kaligad sa takna sa isaga makabombo. Inyo na batian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views sa morning edition. Karon nga daw sang Miyerkules, Agosto 16 sa tuig 2023. Kami ang inyong mga taga-balita. Bombo, Cherry Grace Santillan. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa upo na pagpamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kagaron sa aton nga Bombo News analysis sa ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, Bakunawa. Sadtong kita mga kabataan pa, kasami na naton mabatian ang tinaga nga Bakunawa. Ilabi na kung sa tion sang eklipse kag ugsad ang bulan, nga hinali ini nagitom kag hindi mo na makita sa kalangitan. Kuno ini ang gintukob sang Bakunawa, nga wala man lang gali kamatuuran ang istorya. Kag ini ang wala na naton ginapatihan, ilabi na kung kita ang naga tinigulang. Pero subong liwat naton ini nga nagakamit-langan, ilabi na kung may nagakadula nga kwarta sa gobyerno nga kaban. Sa mga proyekto nga ginapatuman, may Bakunawa nga mapasibangdan. Ining pag-deficit sang kwarta sang Yuhum Foundation, nagabalor sang 6 ka milyon. Kwarta gikan sa mga sponsor sa nagligad nga maskara. Gintukuman bala ini sang Bakunawa? Kaysa nangatapos ang aton pagbalik Yuhum sa nagligad nga to gini ang kasami mitlangon. Ginapabugal nga dako ang aton ganansya apang karon hinali nga daw deficit pa kita. Nagpati na ko kuntani nga hindi matuod ang Bakunawa. Apang karon liwat ako nga nagaduha-duha. Foundation nga kwarta nagkulang, may nagtukob gid siguro nga Bakunawa. Ang ini nga panguna-una ay pananawa naging padala ni Zaldi Nunez sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga mo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas, ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan, agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes, 2 or 3 times a week, combined with vitamin D supplement. Bombo Radio Philippine Standard Time, 40 minutos nakaligad sa taknala sa isang aga. Maayong aga mga kabombo! Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Report 2nd edition. Subong adlaw sang Miyerkules, pesa 16 sa bulan sa Agosto sa nga tuig 2023. Kag subong aga inyong maging kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, ang Police Regional Office 6 naka-confiscate sa masobra 22 million pesos nga balor sa illegal nga droga sa ilaging patigayon nga Birada Simana. Ato din natin itugay pagkakuhaon sa report ni Bombo Grace Lynn Lubaton na kasubong man ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod subong aga, partikular na sa bahin sang North Terminal, especially sa karon nga may pila na ka mga blutuan no, nga nagbalik na or nagbukas na sang klase. Sa balita national, si Senator Francis Escudero nag-propose nga mag-allocate ang Senado sa 100 million pesos nga budget no sa 2024 national budget para sa pagpatukod sa isa ka lodging facility sa Ayungin Shoal sa may West Philippine Sea. No, kay ti para ni kuno
sa hindi bala military base no ining igatukod kundi isa ka shelter, isa ka lodging facility di lamang para sa mga soldado kundi para sa mga manugpangisda man bala no miskan ano man ang ilang nationality nga ma-inkaso bala no mga kabombo nga may may makusog no ang balod, pwede sila makapangita sang shelter. And ang ini kuno nga initiative suno sa senador is magapanugot man sa gobyerno nga maislan na ang BRP Sierra Madre sa may Ayungin Shoal. Ginatag naman ni Senator Francis Escudero nga ini proposal no is hindi ini siya pagpangangkat sa China, kumbaga hindi sinitinutuyo nga mas pagyirahon pagid o kon pakigon bala no ang pungsod China sa karon nga may nagaluntan nga tensyon sa tunga no sa Pilipinas kag China sa bahin sa West Philippine Sea. Sa balita international, napulo ka mga persona patay sa insidente sa pagpambomba sa Dominican Republic. 11 sa karon ang padayon pag ginapakita, madamo no dinosena ang napilasan kag napulo ang nadulaan sang kabuhi. Natabo ini sa isa ka business district sa Dominican Republic. Sa karon wala pa nimaluan kung ano ang gitunaan sining paglupok no ining explosion kaga wala pa manibaluan kung ano ang origin sini. Philippine Standard Time 48 or 43 minutos ang nakaligad sa Tacna alas 6 aga. Pagbalik sang aton palatuntunan, aton pagkakuha ng mga reports ni Bombo Gracelyn Lubatona. Standby. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Apang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka-compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible. Third time 46 minutos na nakaligad sa Tacna sa isang aga. Balik kita diri sa atong palatuntunan, Bombo Report 2nd edition.
This time, check karon nato no ang mga police reports na natipon ni Bombo Gracelyn Lobaton kung nakuha siya sa information sa naigo tublas ang kilat no kainang puno or kagabi no puno sang lubi. At the same time, accomplishments ng Police Regional Office 6 sa Berada, Simana. And ang sitwasyon man sang syudad sa Bacolod subong nga agayar sa piyang linya si Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, please come in. Bombo Jaire, masobra sa 22 milyones de pesos ang confiscate sa Police Regional Office 6 sa tining illegal nga ka sa gipatigayon nga Berada, Simana sa Malin Gusto 7 tugtog Agosto 13, 2023 violation sa RA 9165 ang nagresulta man no sa 111 nga pagkadakop sa pila ka mga or sa mga drug personalities kag sa 22,289,720 pesos no di kadako gini sang recover sa PRO 6 sa amo ni nga Berada sa kag nagabugat ini Bombo Jaire sa 3,207.9 grams sang shabu kag nayara sa 78 tanan ka mga operations sa ginkandak sa amo ni nga balor no sa illegal nga droga kag nayara sang 593 sachets sang suspected shabu. Kag dati amo na diri sa aton sa Bacolod City Police Office amo ang may pinakadako nga na-recover nga illegal nga droga kay naupo diri masubra 22 million ang iya ka Bacolod City Drug Enforcement Unit nga 14 million sobra. So diri sa aton ano ini negative positive kay di positive na pulong naton nga maglapta ini but negative kay diri sa aton kinahimo kitaya nga ano bala no lugar sang mga distribution kag damo kita puerto nga pwede lang malabyan Bombo Jaire. Mayo gani Bombo Grace kay tinaprehend bala ini mga dako nga balor sa illegal nga droga kay ti ko mabaligya na ini makalabot na ini sa mga magagmay bala no nga mga mga nagagamit ang ilang mga kabuhi bala pila na makakabuhi kag kalaga maguba. Correct kid no so ni nga masolusyonan na diri sa aton nga kadamo diri sa mga contest kala sa aton kundi man sa Bacolod City ay buhat naman sa Bacolod halimbawa sa Negros Occidental Police Regional Office kidako tapos na-recover nila wag mo sa rekomendasyon sa mga drug bypass operation kung hindi drug bypass si caught in the act naman ang mga nagagamit o kung nagabaligya. So, amo lang na, ito sa mga kapulisan nila magkakapoy kasi kulaw na din obra mo, pero may kung magbigyan ka sa drug bypass operation. So, naraniwan ko, Jaire, ang sa bahay naman sa illegal gambling sa Berada, Simana nila, nayara sa 54 tanan ka mga operations sa bilog na Region 6, nayara sa 147 arrested, kag nakuha ang 38,756 nga cash nga ginagamit Manila sa pagpanahor kag ang sabahin naman sang loose firearms mayara sa 19 ka mga operations conducted 20 ang naaresto kag na surrender or recovered 173 ang mga armas kag 24 naman niya sa mga explosives and then sa arrested wanted persons ang operations naging conduct 243 resulta sa 66 sa most wanted and 177 sa other wanted. Amo na siya ang mga data naton sa Berada Simana ang patigayon Bombo Jaire. So congratulations sa aton sa mga kapulisan especially sa aton rin sa may Bacolod City kag sa Negros Occidental. Subong naman si Insekyarta Bombo Jaire sa Barangay 2 or Barangay 6 sa Akop, may arat tuod puno ka na ikot. Pero gamay lang, wala man nasunog. Wala man siya nagtunga, git pareho sang iban nga mga incidents.
Yes, wala man kag ang nabatsakan ko kagabi sa ato sa mga kauturan kay grabe gid ang nag-over pagidlat to sa ila, grabe pagid, no? So may lang kay wala sang may nahalitan o kung nasamaran kay kadamo o kagapon actually black out ito brown out kagabi but dati may lang kay natigayon mga magsiga. So subong yari naman kay may northbound terminal sang Ceres kag mayo na ang tiyempo, no? Pwede nakapangalay ang haring adlaw. So ari ako sa may dapit na yon so nga napanahugan mala sa mga pasahero sa may Ceres terminal Bombo Jaire kag subong ara mas damo ang mga pasahero nga sa Bacolod padulong norte kaysa sa mga nag-aabot kay sa subong ang mga salakyan ta diri naman niya sa likod ko sa may ginaparkingan mula sa mga traditional kag modernized jeepney laba ang pila tibot silingon dutay pa lang naglalabot ng mga pasahero sa amon nga oras sa mga alas 7 damo naman ni siguro damo sang mga nakaraya di nga gahulat nga makabiyahe especially ni mga ang pinakadamo di subong naga-parking amo ang modernized jeepney Bombo Jaire. Yes, Bombo Grace, no? Ti subong do medyo hindi pa naton mahambal nga do crowded gid bala no mga terminals kiti temprano pa man kaga pila pa man lang ka mga eskwelahan bala nag-abres ang klase. But in the next few weeks guro Bombo Grace mahambal tagid nga masako-sako na especially kung amo ni bala oras kiti mga manog alas 7 normally nga mga oras Bombo Grace dira gid bala nagabiyahe no ang mga estudyante padulong sa ilaman nga mga naglalain nga mga bulutuan. Na Bombo Jaire. Actually, mga utod taya nga nagabiyahe, mga college students pala, no? Di man sila nga nagbalik na gid sa tanan. Hindi, dutay lang. Kaga Kalabanan, nagabiyahe, kahit man lang nila napulian. Especially, mga taga-norte Kalabanan. Ang iba niya, manog alik pa lang sa mga boarding house nila. Oh, the way boarding house, mahal lagi. Tapos gamay-gamay. Oo, insakto gid Bombo Grace no. Te ang mga iban nga daan, mga iban guros mga nag-obra pa na sa BPO companies, normally amo man ni oras ang ilang mga out bala Bombo Grace kay ti mag graveyard na nga daan Kalabanan bala ti mga alas 6, alas 5, mga alas 7, dira man sila nagapululi sa ilang man sa tagsa mga puluyan o kung sa ilang man nga mga boarding house kay madamo daan diri ang mga call centers company bala, mga call center companies diri sa may syudad sa Bacolod Bombo Grace no. Yes, damo. Ang mga boarding house ginutok. Di ang pag-unaan, subo nga school year, nagbalik na gid tanan sa klase. Amo na ginutok mga boarding house kina-occupy gid katama sa mga estudyante. Make sure talang na safe, no, ang mga landlady, mga landlord. Check nila ang mga wire nila, kag ang ila sining mga parts pala sa boarding house nila kanaligad to nga boarding house dila lapit sa may UNR Bombo Jaire although nga damay lang man to pero kailan kay wala tong mga students nga nag-board during that time kay online class Kalabanan. So subong kita-check mo na sa BFP ang mga boarding houses diri sa syudad sa Bacolod kay delikado kag isa pa ang tempo subong daan El Niño kita. Correct. Amo gid Bombo Grace no, so dapat panugyan man i-check gid bala antes kada abi halin sa imong boarding house, i-check gid kung napatay ang main switch, nakuha ang saksa kay iban guro ka kalipatan bala mga electric fan, mga charger, sumagulo ligmat gid kiti agud man ikawan bala mga insidente man Bombo Grace no sang sunog sa karon. Yes, napuha naman kita sa reaction diri or statement naman sa provincial director or provincial fire marshal sa natabo nga sunog to sa may San Carlos Sigal kag isa pa college and Bulacan. Correct, yan sakto gid Bombo Grace no kay at least makapulo pangaman man bala no ang ato nga mga kabombo. So far kamusta ang ang dalanon dira Bombo Grace and even kay nasa pagpanglibot ni sa patrol, wala man sa traffic no? Yes, wala pa sang traffic kapag katulad diri, bakit karon ng alas 7 kasi subong 5 minutes now, alas 7 na yung kaamo na oras, nagdamo ang salakyan, kaya nagatuga sa traffic, especially sa may northbound shopping, balak damo sa eskwelahan, nagsugod naman sila Bombo Jaire Kalabanan, mga private schools, kilala ang mga university sa Bacolod. Sige Bombo Grace, madamo gid nga salamat.
Yes, mga Sharila, kita diri sa may Sirs Northbound Terminal. Lady for Grace, din naman ang press number 1. Most trusted radio network in the country po Radyo Philippines. Radyo Bombo! Madamong nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lobaton live dito no sa may northbound Ceres Terminal sa pag-check yarman sang sitwasyon sang dalanon dito sang biyahe no kati so far dumatulo tawhay pa man ang dalan sa karon and even gani sa North Terminal matawhay gyud na dareya and even sa South no okay naman subong ang sitwasyon sang South Terminal kati nakalinya or nahipid naman ang mga Ceres no ang mga salakyan sa nasambit nga mga terminal sa subong amat-amat naman nga nagabalik ang klase sa mga universities and mga colleges diri sa probinsya sa Negros Occidental sa siyudad sa Bacolod and ang sa bahin naman niya sa mga eskwelahan bala under sa Department of Education ti sa Agosto 29 no magasugod ang ilang klase. Muna sa karon nagamatamat gid panglibot ang aton nga mga city ang aton nga syudad bala ang aton nga city government may mga initiative gid nga ginapanghimo agod nga malikawan bala nga ma-distract ang mga kabataan para sang damlag lang nagpatigayon to sang naglibot no ang aton nga city legal enforcement team sa mga kompyuteran bala malapit no sa mga brutuan kay tiyan mo na masami ang ginahimo sa pila ka mga estudyante nagapangayo lang sa balon tukulo sa eskwelahan, gali nagarikta sa komputeran, nagampang sa computer games. Okay man na basta hindi lang bala kung tani bala during class hours no kay ti amo nang gid pa remind gid sa ato nga city government sa mga establishments sa mga computer shops nga hindi pwede no patigayon or pahanugot bala sa mga minors especially sa mga estudyante nga maghampang didto during class hours. Hindi posible gid nga masiraduhan no or makuha ang ila permit kag mapasirado gid ang ilang negosyo. Philippine Standard Time 58 minutos nakaligas sa tak na alas 6 aga. Dugay magasulod ng atong Bombo Network News para sa mga nagapanguna nga balita national. Pagkatapos ang pila ka importante nga mga pahanumdoma. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabiling nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, ikalabing-anim sa buwan ng Agosto, taong 2023.
Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, kasong pagpatay laban kay suspended Representative Arnolfo Teves Jr. na may kaugnayan sa pagkamatay ng 3 individual sa Negros Oriental, tuluyan lang inihain sa korte. Ang Kamara meron namang ilalabas na desisyon ukol kay Congressman Teves. Ang ASEAN naman pupulungin ang China sa pagbuo ng Code of Conduct sa West Philippine Sea. Hepe ng Navotas City Police pinasisibak sa pwesto at sasampahan ng kaso kasama ang 11 iba pa kaugnay sa mistaken identity incident na nangyari doon sa lungsod ng Navotas. Ang Department of Foreign Affairs naman nagpadala ng grupo patungo doon sa Hawaii. Ang pagkilala naman sa mga namatay, pahirapan pa rin. Samantala yung pagtaas daw sa presyo ng mga school supplies, minimal lamang ayon sa Department of Trade and Industry. Sa international news, abangan mamaya dahil si dating US President Donald Trump inalmahan ang bagong kaso nito sa Georgia. Samantala ang Poland naman ibinida ang kanilang military powers. Dating nagpapatuloy na pagtutok sa FIBA 2023, magkakabombo ang Samahang Basketball ng Pilipinas. Naniniwalang kayang malampasan ng Pilipinas ang record-breaking audience. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Ipinauubayan na lamang ni House Secretary General Reginald Velasco sa House Committee on Ethics ang desisyon sa patuloy na pagliban nitong si Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. Naniniwala din ito na magiging patas lamang ang may papataw na kaparusahan ng House Committee on Ethics kay Congressman Teves. Sinabi nito na tatalakayin ngayong araw ng Kamara ang desisyon. Magugunit ang noong Hulyo 31 nang natapos ang suspension order laban sa kongresista. Narito po ang bahagi ng pahayag ni Secretary General Velasco. Well, nag-meet na and meron silang recommendation and the plenary will act on it by Wednesday. I'm not authorized to reveal anything, but you can wait until tomorrow, the plenary. That be the time when the House of Representatives, the plenary, will decide what to do with Congressman Arnolfo Teves. Bahagi po yan ang naging pahayag ni Secretary General Reginald Velasco ng House of Representatives. Kaugnay pa ng balitang yan, isa lamang sa maraming factors na isinasaalang ngayon ng House of Representatives sa pagpapasya sa status ni Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. ang pagtatalaga sa kanya ng gobyerno bilang isang terorista ayon kay House Secretary General Reginald Velasco. Pagdating kasi niya sa pagpapataw ng sanctions o parusa, ang pagtatalaga bilang terorista ay hindi naman isang game changer dahil marami anyang mga punto ng talakayan bago gumawa ng ganoong desisyon ang Anti-Terrorism Council. Maaring isa lamang anya ito sa dahilan, ngunit hindi ito ang pangunahing dahilan sapagkat ang nasabing desisyon ng Anti-Terrorism Council na nagdedeklara kay Teves bilang terorista ay maaari pa namang maiapila. Ayon pa kay Secretary General Velasco, mayroon ng rekomendasyon ang House Ethics Panel at aaksyonan ito ng plenaryo ngayong araw yan ng Miyerkules. Dito pa lamang anya maaring magpasya ang House of Representatives kung ano ang gagawin kay Congressman Teves. Itong araw ng Martes, tinalakay ng House Committee on Ethics Panel ang kinabukasan ni Teves bilang isang mambabatas sa gitna ng kanyang patuloy na pagliban sa mga pagliligtas ng Kamara kaugnay sa kanyang nagpasuna na travel authority. 2 beses na ring pinatawan ng 60-day suspension si Teves kung saan ang pinakahuli ay nagpaso noong Hulyo 31. Kung matatandaan na tinaw-tumangging bumalik sa bansa si Congressman Teves mula pa noong buwan ng Marso dahil umano yan sa banta sa kanyang buhay at kanyang pamilya matapos siyang iugnay ng Justice Department sa pagpaslang noong Marso 4 kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Subalit itinanggi naman ng kongresista ang pagkakasangkot sa krimen. Alaunan ay kinasuhan siya ng murder at iba pang kaugnay ng mga kaso sa mga serye umano ng pagpatay sa Negros Oriental noong taong 2019. Bunsod nito noong nakaraang buwan ay itinalaga nga ng Anti-Terrorism Council si Teves at 12 pa bilang terorista. Samantala, yung kasong pagpatay laban kay suspended Representative Arnolfo Teves Jr. na may kaugnayan sa pagkamatay ng 3 individual doon pa rin sa probinsya ng Negros Oriental, tuluyan na pong inihain sa korte. May nakuhang report dito si Bombo Victor Liantino.
Bombo Genesis tuloy na nga inihain sa korte ang 3 kaso ng pagpatay laban kay suspended Negros Oriental 3rd District Representative Arnulfo Teves Jr. na may kaugnayan sa kaso ng pagkamatay ng 3 individual sa Negros Oriental noong taong 2019. Kinumpirma mismo ito ng Prosecutor General na si Benedicto Malcontento na naisampa na ang naturang kaso sa Negros Oriental Regional Trial Court. Una nang sinabi ng Department of Justice prosecutors na mayroon silang sapat at matibay na ebidensya upang kasuhan ang suspendidong mambabatas na si Teves. Bukod kay Teves ay kasama rin sa kaso ang 5 pang individual na nauugnay kay Teves. Ito ay sina Hanamay Sumerano, Richard Cuadra, Jasper Tanasan, Alex Mayagma at Rolando Pinili. Sila ay posible umunong may kinalaman sa pagkamatay ng mga sumusunod. Si Michael Dungog, dating board member ng 3 distrito ng Negros Oriental, siya ay pinatay noong March 25, 2019. Si Lester Bato, bodyguard ng isang kumakandidatong mayor noon na si Basay candidate Cliff Cordova, siya ay pinatay isang buwan matapos na mapatay si Dungog. At ang panghuling biktima ay si Pasito Lebron na pinaghihinala ang hitman na ugnay kay Teves. Pinatay siya noong taong 2019. Una nang sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya na sa oras na maihay na ang mga kasong pagpatay laban kay Teves ay maaari nang humingi ng tulong ang Pilipinas mula sa international law enforcement agencies para ma-secure si Teves sa oras na lumabas na ang warrant of arrest laban sa kanya. Ayon pa kay Rimulya, kapag sinimula na ng International Criminal Police Organization o Interpol at iba pang law enforcement agencies bodies ang tracking kay Teves, siguraduhin malaki ang maging epekto nito sa suspendidong mambabatas. Nakatagda rin na aniyang maglabas ng red notice ang Interpol kapag may warrant of arrest na si Teves at kapag nangyari ito ay hindi na siya makakalabas ng bansa kung saan man ito namamalagi. Samantala si Teves rin ang itinuturong mastermind sa kaso ng pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Ruel Digamo noong March 4 ng kasalukuyang taon. Dahil sa ngayon ay hindi pa rin ito bumabalik ng Pilipinas simula nang mapatay ang dating gobernador. Siniguro naman ang kalihim na mabibigyan ng hustisya ang pagkamatay ni Governor Ruel Digamo. Nagpapakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya. Nothing changes. The state will have to charge those who were involved completely in the conspiracy to murder Governor Digamo. And the recantation should not change the fact that statements were already made with independent evidence affirming and confirming the facts stated in the extrajudicial confessions prior to the recantations. So yun lang hinihintay natin. We just want it to be fleshed out properly by the NPS. But as far as I'm concerned, when I think about it, the way I know my law, nothing changes. Because these extrajudicial confessions are supported by other independent evidence. Para sa Bombo Network News, Bombo Victorian nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago ho tayo umusad sa iba pang malalaking balita sa umagang ito. Wait ako, iba na ho talaga yung panahon ngayon mga kabombo, ano? Matindi ho yung init, tapos bigla may manakanakang pagbuhos ng ulan kahit wala namang bagyo. Naku, lagot kang bata ka. Mabuti na lamang at may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan na nagmula sa Switzerland. Ito'y available in capsule for adults and syrup for kids. Also in 40 variant. Mula dito sa aming studio kahit nasan ka pa. Magandang balita talagang hatid ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax at Immunomax Forte ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa iba pang mga balita, magkakaroon ng pulong sa pagitan ng China at ng Association of Southeast Asian Nations para sa pagbuo ng Code of Conduct doon sa West Philippine Sea. Sinabi ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo na isa sa gawaan niya ang pulong sa darating na Agosto 22 hanggang Agosto 24. Sa ngayon kasi ay wala pang kooperasyon sa pagitan ng mga claimants o mga claimant countries ng West Philippine Sea. Umaasa ang kalihim na magkakaroon ng magandang bunga ang nasabi namang pagpupulong. Pakinggan po natin ang bahagi ng pahayag ni Secretary Manalo. As far as we know in our official talk with China, we are still committed to resolving our differences peacefully. And I think that's the role we will take. Now, Mr. Chair, to proceed, has there been any venue para makapag-meeting po ang representatives ng iba't ibang mga bansa na may claim sa West Philippine Sea? Wala talagang institutional forum
But before, the four claimants of ASEAN used to meet informally to discuss. And that meets off and on kasi hindi formal mechanism. We've also discussed bilaterally with other claimant states, including China. Pero siguro the one forum where perhaps all are present, including others, is the forum for the negotiations on the Code of Conduct for the South China Sea. In fact, they've already had 2 or 3 significant rounds of negotiation, and in fact, the next round is scheduled to be held here in Manila. So it's in this forum where all the members of ASEAN and China are actually meeting in the same. The next round of negotiations on a negotiating text will be held here in Manila, 22 to 24. Bahagi po yan mga kabumbo ng magkasunurang tinig nitong sina Congressman Raul Manuel ng Kabataan Party List at si Secretary Manalo ng Department of Foreign Affairs at kaugnay pa rin po ito doon sa naging pagdinig sa mababang kapulungan. Sa ngayon ay wala pa namang ibinibigay na kopya ng kasunduan ng China kaugnay sa claim nito sa umano'y pangako ng Pilipinas na tanggalin ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ito ang inihayag ni Department of Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo kasabay nga ng ginanap na pagdinig sa 23 billion pesos na panukalang pondo ng ahensya para sa taong 2024. Sinabi din ng kalihim na walang record ang Pilipinas sa naturang kasunduan na tatanggalin ng Pilipinas ang warship na nagsisilbing outpost ng bansa sa West Philippine Sea mula pa noong taong 1999. Sa katunayan, ayon kay Secretary Manalo, humingi na sila ng kopya o anumang kasulatan ng naturang kasunduan mula sa China, subalit hindi sila binigyan ng anumang kopya. Dagdag pa ng Department of Foreign Affairs Chief na kung walang malinaw na indikasyon ng nasabing kasunduan, maaari anyang ipagpalagay na wala talagang ganoong kasunduan na nag-i-exist o umiiral. Matatandaan nga na una nang iginiit ni Chinese Embassy Deputy Chief of Mission Cho Cheong na ang pangako umano ng Pilipinas na tanggalin ang BRP Sierra Madre ay nasa record at well documented. Saad pa nito na 24 na taon na mula nang isinadsad ang warship sa Ayungin Shoal, subalit hindi pa rin umano ginagampanan ng panig ng Pilipinas ang naging pangako nito. Noon ding taong 2021, nagsagawa umano ng mga diskusyon sa pagitan ng Pilipinas at China upang ayusin ang hindi pagkakaunawaan sa Ayungin Shoal, kung saan nakamit umano ang isang consensus o kasunduan para sa pagsasagawa ng resupply mission sa BRP Sierra Madre. Gayunpaman, simula umano sa unang bahagi ng taong ito, sinabi ng Chinese official na tumanggi umanong kilalanin at ipatupad ng gobyerno ng Pilipinas ang umiiral na pinagkasunduan at nagsimulang gumawa ng isang serye ng mga unilateral action. Sinabi din ng Chinese official na nagpadala rin ng China ng draft proposal sa panig ng Pilipinas para tugunan ang usapin, ngunit hindi pa ito nakakatanggap ng formal na tugon mula sa Pilipinas. Sa iba pang mga balita, pinasisibak ngayon sa pwesto at pinakakasuhan kay National Capital Region Police Office Chief Police Brigadier General Melencio Nartates ang hepe ng Navotas City Police Station na si Police Colonel Alan Umipig. May kaugnayan pa rin ito sa mistaken identity incident na kinasangkutan ng mga pulis sa Navotas City na kumitil sa buhay ng binitilyong si Jemboy Baltasar. Ito ay nang madiscover ng mga kinauukulan mula sa nagpapatuloy na investigasyon ng Philippine National Police Internal Affairs Service na pinatanggal nitong si Umipig sa isinumiting report ng team leader ng operatiba na nasa 11 mga pulis ang kasama rin sa naturang operasyon. Ayon kay Inspector General Alfegar Triambulo, ang naturang bilang ay hiwalay pa sa 6 na pulis na una ng kinasuhan ng mga kinauukulan nang dahil din sa pagkakasangkot sa nasabing insidente. Dahil dito, ipinagutos ngayon ni Inspector General Triambulo kay National Capital Region Police Office Chief Nartates na sampahan ito ng dishonesty at paglabag sa command responsibility. Kaugnay nito, hindi rin lusot ang 11 mga pulis na pinatanggal nitong si Umipig sa report dahil pinakakasuhan din ang mga ito ng Internal Affairs Service ng kasong administratibo nang dahil sa pag-abandona sa biktima na malinaw na paglabag sa umiiral na Police Operational Procedure ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas. Samantala, sa ngayon ay nasa summary dismissal stage na ang kasong grave misconduct na una nang inihain ng PNP o ng Philippine National Police laban sa 6 na pulis na idinawit sa nasabing insidente.
Kung maalala, una nang nagbabala itong si Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. na posibleng umakyat pa sa mas mataas na opisyal ang mapapanagot o pagpapanagot o pagtutupad ng command responsibility sa Navotas incident. Depende na rin sa lalabas na resulta ng isinasagawang investigasyon ng mga otoridad. Pakinggan po natin ang bahagi ng pahayag ni Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. IAS who took over this, but as a lawyer myself, there are questions that needs answers. Were paraffin tests conducted? Umalis ba yung mga tao nung nandun? Yung mga investigador ba, it took him how many hours to go there? These are things that must be answered, otherwise, as far as I'm concerned, it could even go up. It could even go up. But pinapatignan namin to kasi pangit naman ng walang due process. Pinapatignan at pinapaimbestigahan sa ngayon. Bahagi po yan mga kabumbo na naging pahayag ni Secretary Benjamin Abalos Jr. Sa karagdagang balita, tuloy pa rin ang pagpapataw ng mga dagdag na buwis ng gobyerno para sa taong 2024. Sa budget briefing ng Committee on Finance na pinamumunuan mismo ni Senator Sani Angara, sinabi ni Finance Secretary Benjamin Diokno na ipagpapatuloy nila ang pakikipagtulungan sa Kongreso para maisulong ang mga pangunahing reforma na mahalaga para sa mabilis na paglago ng ekonomiya ng Pilipinas. Kabilang na dito anya ang pagpapasa sa mga natitira pang tax reform packages ng nakaraang administrasyong Duterte at mga bagong tax measures sa ilalim ng kasalukuyang Marcos administration. Ang mga isinusulong na dagdag na buwis ay ang mga sumusunod: ang Package 4 o ang Passive Income and Financial Intermediary Taxation, ang excise tax sa single-use plastic, rationalization of mining fiscal regime, ang Motorcycle Road Users Tax, excise tax para sa matatamis na inumin at junk foods, buwis para yan sa premix alcohol at value-added tax sa digital service providers. Sinabi pa ni Diokno na kapag naipatupad na ang mga tax measures na ito ay makakalikom ang gobyerno ng Pilipinas ng 120.5 billion pesos na karagdagang kita para sa taong 2024. Pag nagtuloy-tuloy naman ito ay tataas pa ang nakokolektang buwis dito ng 152.2 billion pesos sa taong 2025 at tataas pa sa 183.2 billion pesos pagsapit niya ng 2026. Target naman na maaprubahan ngayong 19th Congress ang 7 pang panukala para sa mga nabanggit na dagdag na buwis bilang suporta sa medium-term fiscal framework. Kaugnay niyan, tiniyak naman ni Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan sa mga senador na ang assumptions o palagay ng Administrasyong Marcos na 6 hanggang 7% na gross domestic product growth rate para sa natitirang bahagi ng 2023 at 6.5 hanggang sa 8% na paglago ng ekonomiya mula 2024 hanggang 2028 ay makakamit. Hindi naman anya nawala ang value ng underspending sa first semester na pwede pang ma-deploy sa second semester. Ipinaliwanag pa ni Balisacan na ang ekonomiya ay kailangang lumago ng 6.6% at sa second half upang makamit ang mas mababa pang projection target na paglago ng 6% para sa buong taon. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Department of Finance Secretary Benjamin Diokno. Tax reform measures outlined in this slide are crucial components of the medium-term fiscal framework. These tax revenue measures will enable us to raise additional revenues totaling 120.5 billion pesos or 0.5% of GDP in 2024. This will further increase to 152.2 billion or equivalent to 0.5% of GDP in 2025 with the enactment of the Motor Vehicles Road Users Tax, and further to 183.2 billion pesos or 0.6% of GDP in 2026. Bahagi yan ang pahayag ni Finance Secretary Benjamin Diokno. 20 minuto na makalipas ang alas 7 ng umaga mga kabombo. At sa pagkakataong ito, makakausap po natin ang isa pong
professional coach ng basketball at iba pang mga sports na nakabase po doon sa Europa, particular na doon sa bansang Denmark. Siya po ay dati rin pong basketball coach sa isang international school dito ho sa Metro Manila at naging bahagi lamang ng katatapos kamakailan noong 2022 na basketball congress doon sa bansang Lithuania. Kasama ho natin mga kabombo ang isa sa mga kilalang coaches o dito ho sa ating bansa, si Coach Leo Molina. Magandang umaga ho at welcome sa Bombo Radio Philippines, Coach Leo. At si Bombo Genesis po ito, kasama ho natin si Bombo Ever, Coach. Magandang umaga sa inyong lahat at sa mga nanonood. Thank you so much. Maraming salamat po sa pagpapaunlak ninyo sa aming invitation na kayo po aming makausap, Coach. I understand na galing ho kayo sa ibang bansa and then tama ho ba? Dumiretso ho kayo dyan sa Iloilo para sa isang 3 araw na basketball camp, libreng basketball camp sa Iloilo. Opo. Actually, nasa airport ako ngayon. Magsisimula yung camp mamayang 12 o'clock. Okay. Hanggang weekend. Yeah. Okay. Coach, kami ho'y napatawag para hukunin ang inyong take sa iba't ibang mga usapin, lalo ho at papalapit na ito hong FIBA World Cup 2023. Ngayon, with the arrival nitong si Jordan Clarkson at meron na ring medical clearance para kay Kai Soto na magiging bahagi ng Gilas Pilipinas, ano nakikita ho natin na magiging strength at kung sakali man yung mga weakness possibly ng Gilas Pilipinas nasasabak sa FIBA 2023, Coach? Bilang professional coach sa Europe, maganda yung pagdating ni Jordan Clarkson sa team Gilas men's team natin. Then pagkakaroon ng clearance ni Kai Soto. Strength natin, meron tayong height ngayon. Younger yung team. May mga international experience na napaka-importante at this World Cup stage. Tapos inclusion din ni Coach Tincon na part ng coaching staff na maganda ang ibibigay na inputs para sa hindi lang para sa mga coaches, also para sa mga players na magre-represent para sa atin. At of course, dahil gagawin to sa atin, yung 6-man natin, yung home crowd natin na tutulong sa atin. In terms of weakness, short preparation, which yun din naman ang naging issue din ng I think ng ibang teams na maglalaro kasi most of ng players nila ay galing din sa NBA or sa mga ibang professional leagues. Okay. Nabanggit ho ninyo yung short preparation na coach and considering na medyo limitado ho talaga yung pagkakasama nitong sina Kai Soto, Clarkson at itong si Thompson doon sa kabuang roster ng Gilas Pilipinas. Paano ho ninyo nakikita yung magiging incorporation nitong mga players na ito doon sa kabuang chemistry ng roster ng Gilas Pilipinas, coach? Itong mga atleta na to na sila alam nilang basketball ay isang team sport. So, train na sila na mag-adapt at maging parte ng basketball team. And with the coaches' help and the team and players na involved dito sa Gilas na to, I'm sure na they will be able to adapt quickly, adjust, dahil nga professionally trained sila. Okay, sige. Coach, ang ating katandem si Bombo Ever, meron din mga karagdagang katanungan, Coach? Okay. Yes po. Coach, ano naman po yung prediction po ninyo sa magiging possible ranking o tagumpay po ng Gilas Pilipinas sa kanila pong kampanya dito po sa FIBA 2023? Dahil sa group natin, medyo mabigat. Angola, Italy, then Dominican Republic na may mga NBA players at professional players na naglalaro na rin around the world. So, hopefully, makalusot tayo sa kahit 2 panalo. Dahil ako naniniwala bilog ang bola, maraming possibility or maraming paraan na pwedeng mangyari sa loob ng court. So, hopefully, makalusot tayo sa first round natin. Lalo ho at ang unang sabak ko natin, coach, ay ang Dominican Republic, Andyan si Carl Anthony Towns na kanilang sentro. Okay. Sa kabuuan po ng FIBA World Cup, coach, ano hong prediction ho ninyo? Anong country ho kaya ang posibleng mamamayani ho dito? May 3 akong prediction. Siyempre, ang USA. Dahil pabuuan sila ng mga NBA players.
nandun ang Spain, and there's a possibility na Canada rin dahil marami rin silang NBA players na sanay maglaro sa gantong level ng competition. Along this line, Coach, ang USA ang isa sa mga, nakikita rin po ng ibang mga analyst na possibly maging problema. Halos mga bagito ho itong mga to. Yung ilan dito, mga sophomore pa lamang doon sa NBA. Wala ba tayong nakikitang possibly maging conflict or weakness dito, Coach? I think isa sa mga challenges nila yon, pero dahil NBA players sila at magagaling ang kanilang coaches, bumuo sila ng best of coaches na meron ng NBA. I guess na dahil may isang goal to get the gold, so they will do their best na maglaro as a team. Sige. Coach, maraming salamat sa pagpapaunlak po ninyo sa aming invitation na kayo po ay aming makausap po dito. Although nakabase ho kayo doon sa Europa, kayo ho mismo manunood din ho ba? Matututok din ho ba sa FIBA World Cup, Coach? Oo, nandito ako sa Manila ngayon, papuntang Iloilo, then babalik after ng camp, and we'll stay for the FIBA World Cup. Okay. Thank you, Coach. Susubaybayan ko talaga. Thank you, Coach. Maraming salamat. Ingat po kayo. Salamat din. Si Coach Leo Molina, mga kabombo, siya po ay professional basketball coach na nakabase ako doon sa Europa, particular na doon sa bansang Denmark. Samantala naman sa mga karagdagang balita, mayroong grupo na ipinadala ang Department of Foreign Affairs sa Maui, Hawaii para tulungan ang mga distressed Filipino na apektado ng wildfire. Sinabi ni Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega na patuloy ang kanilang ugnayan sa mga opisyal ng Hawaii. Hindi pa naman matiyak kung mayroong nadamay ng mga Pilipino sa halos 100 katao na nasawi sa wildfire. Agad anyang magbibigay ng update ang kanilang grupo na ipinadala pagdating nila sa lugar. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Department of Foreign Affairs Undersecretary De Vega. Our consulate is sending a team now, not to Lahanay where the fire occurred, because you can't enter Lahanay. It depends on the local authorities, but to Wailuku, which is a city in Maui, to form a team to provide consular assistance to our distressed Filipino nationals. We have to emphasize Filipino citizens primarily, As for those who are Filipino Americans, technically we can't use our assistance to nationals funds for foreigners, but we can certainly, as a country, it's being proposed by our consulate. Every time there's a natural disaster, our country provides relief goods or donations, so that's one possibility. So as of now, we cannot confirm actual losses of Filipino citizens or how many are among those missing. Yan ang bahagi ng pahayag ni Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega. Sa iba pang mga balita, mga kabombo, yung karagdagang pondo raw sa Social Pension Fund para ho sa 2024. Mas mapapalawig ang tulong para sa mga senior citizen. May nakuang report po dito si Bombo Alay sa Clarinal. Binigyang diin ng Department of Social Welfare and Development na ang kanilang kahilingan na karagdagang Social Pension Fund ay malaki. Ang tulong nito para sa pagpapalawig ng tulong para sa mga senior citizens. Ito ay kung sakaling maaprubahan ang karagdagang pondo para sa Social Pension for Indigent Senior Citizens Program. Ang iminungkahing alokasyon sa 2023 General Appropriations Act na doblehin ang halagang 25.30 billion pesos ay ang pagsasakatuparan ng Republic Act 11916. Ito ay ang act increasing the social pension of indigent senior citizens. Kung matatandaan, inihayag ng Department of Budget and Management na 49.81 billion pesos ang inilaan para sa sektor ng serbisyong panlipunan sa panukalang pambansang budget sa susunod na taon upang pondohan ang pagtaas sa pagpapatupad ng social pension ng indigent senior citizens. Dagdag pa dito, patuloy na itinutulak ng Department of Social Welfare and Development ang pagtaas ng halaga ng social pension upang matulungan ang mga mahihirap na nakakatanda na sugpuin ang epekto ng pagtaas ng presyo ng gasolina, mga bilihin at upang makasabay sa pandaigdigang inflation.
Ang Republic Act 11916 na naging batas noong buwan ng Hulyo taong 2022 ay nagtatakda ng 100% pagtaas sa buwan ng pensyon ng mga mahihirap na senior citizen mula 500 pesos hanggang 1,000 pesos. Nangako ang Department of Social Welfare and Development na makikipagtulungan sa National Commission of Senior Citizens upang matiyak ang patuloy na suporta ng gobyerno para sa kapakanan ng sektor ng mga matatanda. Ang National Commission of Senior Citizens ay ang ahensya ng gobyerno na inatasan ng Republic Act 11350 na manguna sa pagpapatupad ng mga programa at serbisyo para sa mga nakakatandang Pilipino. Kaugnay niyan, narito at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni National Commission for Senior Citizen Chairman Franklin Quijano. Naghahawak ngayon ng pagbibigay ng benepisyo ay ang DSWD. Kaya sa ngayon, ang trabaho po ng DSWD ay pagbibigay ng mga benepisyo sa mga seniors, lalong na Republic Act 9994 ay 500 peso a month for the indigent senior citizen. Ngayon, noong July 30, 2022, pumasa po ang bagong batas na Republic Act 11916 na nagsaad na ang social pension ng senior citizen ay magiging 1,000 na from 500. Para sa Bombo Network News, Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Treat yourself to Chownu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Tinatayang papalo sa 15.8 trillion pesos ang projection na kakaharaping utang ng gobyerno ng Pilipinas sa katapusan ng taong 2024. Ito ang inihayag ni National Treasurer Rosalia De Leon sa Senate Finance Committee kasabay ng pagtalakay nito sa panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon. Kinwestiyon naman ni Senator Minority Leader Aquilino Pimentel III kung bakit hindi kailangang mangamba ng mga Pilipino sa lumulobong utang ng pamahalaan. Paliwanag naman ng National Treasurer na kung ikukumpara sa utang ng ibang bansa, di hamak na malayo ang utang ng Pilipinas. Anya, ang debt to gross domestic product ratio ng Pilipinas ay nasa 61% kumpara sa mga bansa sa Asia gaya ng Malaysia na mayroong 61.67%. 61.57% naman sa Thailand at 167.7% sa Singapore. Dagdag pa ng opisyal na nasa 70% ng utang ng Pilipinas ay nangingibabaw pa rin ang peso. Ibig sabihin, hindi gaanong maapektuhan ang mga serbisyo sa utang ng bansa pagdating sa mga pangyayari na negatibong makakaapekto sa revenue o profits. Kaugnay nito ay isinabi din ng naturang opisyal na sa katunayan sa mga credit agencies kagaya na lamang ng Fitch ay in-upgrade ang credit rating ng Pilipinas sa stable mula sa negative. Una rito ay lumobo pa nga ang utang ng gobyerno ng Pilipinas sa pagtatapos ng Hunyo sa 14.15 trillion pesos na pinakamataas sa kasaysayan ng bansa. Meron na lamang kung tayong 25 minuto bago sumapit ang alas 8 ng umaga mga kabumbo. Sa iba pang mga balita, ipresenta ng Department of Budget and Management sa susunod na linggo o ipepresenta sa susunod na linggo kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga pagbabago sa Government Procurement Law. Sinabi nitong si Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman na binanggit ng Pangulo ang nasabing amendment o mga pagbabago sa kanyang ikalawang State of the Nation Address. Pagtitiyak nito na dumaan sa pag-aaral ang nasabing mga pagbabago o mga amyenda ng nasabing batas. Umaasa rin ito na agad na maaprubahan ng Pangulo ang nasabing mga pagbabago. Narito po at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Secretary Pangandaman. We have steps to improve government spending and budget utilization. For government procurement, it is the only one that needs legislation. And you know that during the SONA of the President, it was
it was again mentioned to amend the Government Procurement Reform Act. With that, we will be presenting our amendments to the Government Procurement Act to the President next week. And maybe we can also, we don't have the bill yet, but we have the specific amendments. Maybe I have here GPPB Executive Director Weng and Executive Director Attorney Dennis Santiago can also explain it further if we still have time. But yes, there needs to be amendment to the Procurement Reform Act, the GPRA, which was sponsored by Senator Angara 20 years ago. Bahagi po yan mga kabombo ng mga paliwanag ni Secretary Pangandaman. Sa ibang balita naman, ibinunyag ni Tourism Secretary Cristina Frasco na kanilang kinansila muli ang isang kontrata mula sa DDB Philippines at ang ad agency matapos nga ang controversial ng Love the Philippines rebranding campaign. Sinabi ng kalihim na may 6 na buwang kontrata sana ng DDB Philippines sa ahensya na magtatapos sa Agosto 31 ay kanilang tuluyan ng kinansila. Isinagawa ng kalihim ang pagbubunyag sa ginawang pagdinig sa House Appropriations Committee nitong araw ng Martes. Magugunitangan na balot ng kontrobersiya ang nasabing ad agency dahil sa paggamit ng mga stock videos at pictures para sa rebranding ng tourism slogan. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Tourism Secretary Cristina Frasco. At DDB Philippines was under contract. And the contract specifically indicates that they are required under the terms of reference to submit and publish original images. Therefore, the Department of Tourism, exercising the diligence of a good father of a family, had every right to rely on DDB's compliance with its contractual obligation to post and publish original videos. This is the very premise by which they were given permission to publish said videos. The Department of Tourism could not have known that a reputable worldwide agency recognized for its ability to produce reliable content would upload unoriginal videos, which is precisely why the Department of Tourism, in its aghast at this act that has caused damage to the branding campaign and to the country, bahagi yan ang pagpapaliwanag ni Tourism Secretary Cristina Frasco sa pagdinig pa rin niya sa House of Representatives. Samantala, maaari namang tumaas ang mga kaso ng bacterial disease na leptospirosis sa bansa kasunod po ng mga pagulan at mga pagbaha sa mga nakaraang linggo. Batay ho kasi sa datos ng Department of Health, may kabuang 2,079 na mga kaso ho ng leptospirosis na naitala mula Enero 1 hanggang Hulyo 15 ng taong kasalukuyan. Mas mataas ito ng 59% kumpara sa 1,310 na kaso na naitala sa parehong panahon noong pong 2022. Sa kasamaang palad, umabot na rin sa 225 o 225 ang bilang ho ng mga nasawi ngayong pong taong ito. Ilan naman sa pinakamabisang paraan para maiwasan ang naturang sakit ay huwag pong lumusong sa mga tubig baha at kung hindi naman maiwasan, siguraduhin nakasuot ng mga proteksyon katulad po ng mga rubber boots at mga gloves. Siguraduhin din pong maglinis ng katawan pagkatapos ng lumusong sa baha at hugasan gamit ang malinis na tubig at sabon ang mga paa at hanggang sa mga binti. Samantala, sumalang na sa budget deliberation ang Department of Foreign Affairs sa House Committee on Appropriations sa pangungunayan ni Representative Elizalde Co. Sinimulan ang naturang pagbusisi ng komite sa mga proyekto at programa ng Department of Foreign Affairs sa ilalim ng proposed budget na nasa 24.58 billion pesos para sa fiscal year 2024. Mismong si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo ang nanguna sa pagpapaliwanag sa kanilang budget proposal na mas mataas noong ngayong kasalukuyang taon na pondo na nasa 20.7 billion pesos. Kabilang nga sa mga ibinahagi ng kalihim ay ang proteksyon ng national sovereignty, ang territorial integrity at maritime security, ang pagtaguyod ng stable na kapaligiran sa pamamagitan ng pagpapalakas pa ng international relations bilang bahagi sa Department of Foreign Affairs 2024 Strategic National Security Directions for 2024. Nagpahayag naman ng kanyang suporta si House Committee on Appropriations Vice Chairman Representative Joseph Gilbert Biolago ng ikalawang distrito ng Nueva Ecija.
Nasusuportahan niya ang panel ang kakailangang pondo ng ahensya nang sa gayon ay epektibo nitong magampanan ang kanilang trabaho. Sinabi din ng mambabatas na malaki ang papel ng Department of Foreign Affairs bilang frontliner ng ating bansa. Ayon naman kay Foreign Affairs Assistant Secretary Domingo Nolasco na bahagi ng kanilang 24.58 billion pesos na panukalang pondo ay ang mga sumusunod. Nasa 13.3 billion pesos ay mapupunta sa maintenance and other operating expenses. 8.7 billion pesos naman ay mapupunta para sa personnel services at 1.7 billion pesos ang mapupunta naman sa capital outlay. Samantala sa iba pang mga balita mga kabombo, ang pagtaas daw sa presyo ng mga school supplies, minimal lamang. Base po ito sa naging monitoring ng Department of Trade and Industry. Yan po ay ilang araw na lamang bago ho yung nakataktang pagbubukas ng klase, bago ho yan ang Agosto 29. May nakuang report ho dito si Bombo Javino Galang. Nagkaroon lamang na minimal na pagtaas sa mga presyo ng school supplies ilang linggo bago ang pagbubukas ng klase. Sinabi ni Department of Trade and Industry Consumer Protection Group Undersecretary Ruth Castelo na hindi talaga maiwasan na magkaroon ng pagtaas sa nasabing mga school supplies dahil sa mga iba't ibang factors. Yung difference, yung mga nag-increases, ang umpisa ng increase natin is at 3%. Abot ng merong 6%, 7%, then merong isang produkto na talagang halos nagdoble ng presyo. But this is premium. It's a premium brand naman ng notebook na 54% ang increase. Pinakamataas na after yung 54% na yun, ang increase niya is 11 pesos. So, mataas lang pakinggan sa percentage, pero dahil maliit naman yung peso value, 11 pesos lang yung increase niya. Yung iba, nasa 5 pesos to 7 pesos ang increases. Pagtitiyak naman niya na nananatiling nakabantay ang kanilang opisina sa anumang paggalaw ng mga presyo kung saan binalaan niya ang mga negosyante na maharap ang mga ito sa kaparusahan kapag basta-basta na lamang sila nagtaas ng kanilang mga presyo. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Sa iba pang balita, hindi aalisin ang Kamara de Representantes sa mga miyembro na may nakabinbing pinal na desisyon mula sa korte sa kanilang kaso. Ayon yan kay House Secretary General Reginald Velasco. Ang tinutukoy ni Velasco ay ang desisyon ng Commission on Elections na nagkansila sa pagpaparehistro ng Anwaray Party List dahil sa pagpayag sa pangalawang nominado na si Isabel Noel na maupo bilang miyembro ng Kongreso mula sa taong 2016 hanggang 2019 nang walang kaukulang otoridad. Isa pang kaso dito ay ang desisyon ng Korte Suprema na nagpapawalang bisa sa proklamasyon kay Romeo Halushos Jr. bilang kinatawan ng unang distrito ng Zamboanga City. Paliwanag naman ni Secretary General Velasco na inaantay pa nila ang formal na komunikasyon mula sa Commission on Elections sa issue sa Anwaray dahil maaari pang maghain anya ng motion for reconsideration ang concerned official. Kaya't sa oras na maibigay na ang pinal na hatol at opisyal na matanggap ng House, sa kaanya nila ito aaksyonan, gayon din sa kaso ni Halushos. Saad pa ni Velasco na anuman ang magiging desisyon ng Korte Suprema, kailangang mapagtibay muna ito ng Commission on Elections at opisyal na maipaabot sa House of Representatives. Target naman ng Department of Health na makompletong pamamahagi ng natitirang 15.2 billion pesos na halaga po ng Health Emergency Allowance bago matapos ang 2023. Sinabi nitong si Health Undersecretary Enrique Tayag na sa ngayon ay namahagi na ang gobyerno ng 46.4 billion pesos na hazard pay sa mga healthcare workers na nagsilbi sa panahon ng coronavirus disease 2019 pandemic. Sinabi pa ng opisyal na nakikipagpulong si Health Secretary Ted Herbosa sa grupo ng mga pribadong ospital upang ipaliwanag na ang backlog ay dahil sa mga issue ng dokumentaryo. Saan pa ni Yusek Tayag na ang Department of Health ay maigting na nakipagtulungan sa Department of Budget and Management upang matiyak na may sapat na pondo. Matandaan na sa ikalawang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., kanyang ipinangako ang paglalabas ng mga nakabinbing emergency allowance at mga benepisyo para sa mga healthcare workers.
Target naman ng gobyerno ng Pilipinas na magkaroon ng Visiting Forces Agreement sa kaalyadong bansa sa Asia malapit sa China. Ito ang naging tugon ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo nang tanungin kung may mga isinusulong na parehong kasunduan ng Pilipinas sa iba pang mga bansa sa naging pagdinigyan ng House Committee on Appropriations sa 23 billion pesos na pondo ng ahensya para sa 2024. Ayon sa kalihim, mayroong ilang technical details na, subalit ang buong ideya niya nito ay magkaroon ng mas matatag pang relasyon sa kaalyadong bansa. Sinabi din ng kalihim ng Department of Foreign Affairs na ang alyansa sa karatig na bansa sa Asia ay higit pa sa security cooperation, kundi para rin yan sa economic security na kasing halagaan niya ng pagdepensa ng seguridad ng ating bansa. Bukas din naman anya sila sa iba pang mga bansa na nais na talakayin ang kaparehong arrangement. Sa kasalukuyan ay mayroong pa lamang Visiting Forces Agreement ang Pilipinas sa Estados Unidos at meron din itong Status of Forces Agreement sa bansang Australia. Samantala, maaring agad na arestuhin ang mga nagbebenta at bumibili ng boto sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan election sa Oktubre at 30 dahil po ito sa hindi na kailangan o kahit hindi na po kailangan ng warrant of arrest. Ito ay matapos na i-anunsyo ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia kahapon na maglalabas ang komisyon ng bagong guidelines na magpapahintulot sa law enforcers na magsagawa ng warrantless arrest laban sa mga mahuhuli sa akto na nagbebenta at namimili ng mga boto. Dagdag pa ng opisyal na naniniwala ang poll body sa ilalim ng konstitusyon pinapahintulutan ang warrantless arrest. Sa dati kasing regulasyon, hindi maaring arestuhin ng pulisya ang mga vote buyers sa kasagsagan ng campaign period. Saan pa ng opisyal na ang mga individual na mahuhuling may dalang pera na nagkakahalaga ng kalahating milyon ay ipagpapalagay na sangkot sa vote buying. Gayon din ang kandidato na tinitipon ang mga tao. Ang mga maaaresto naman ay mahaharap sa kasong kriminal dahil sa paglabag sa mga batas ukol pa rin sa halalan. Samantala, itinanggi naman ng Department of Health na malapit nang magpaso ang mga COVID-19 bivalent vaccines sa bansa. Sinabi mismo ni Department of Health Under Secretary Eric Tayag na ang una at tanging batch ng bivalent shots na mayroon ngayon ang bansa na donasyon ng Lithuania noong Hunyo ay mag-expire pa lamang sa Enero yan ng susunod na taon. Ito ay taliwas naman sa nauna ng pahayag ni Health Secretary Ted Herbosa na ang expiration date umano ng mga bivalent vaccine ay extended o pinalawig mula Hulyo hanggang buwan ng Setyembre. Ipinaliwanag pa ni Undersecretary Tayag na kaya pinapaubos na ngayong buwan ng Agosto ang kasalukuyang stock ng bakunang bivalent ay dahil may inaasahan pa na tatanggapin ang bansa na mas marami pang donasyon. Sinabi rin ng opisyal na 69% na mula sa 390,000 na bivalent vaccine na dumating sa bansa noong Hunyo ang naibakuna na. Samantala, kahit halos 2 buwan na ang nakakalipas mula nang makumpleto ang pagtanggal ng underwater oil spill at recovery efforts noon pong Hunyo at 18, nagpapatuloy pa rin daw ang paghahatid po ng pamahalaan ng tulong pinansyal at mga food relief sa mga apektadong lugar sa Mimaropa o dyan sa Region 4B dahil sa pinsalang idinulot po ng tumagas na langis mula sa lumubog ng MT Princess Empress nitong Pebrero ng taong kasalukuyan. Base sa ulat ng Department of Social Welfare and Development, kabuang 40,583 na benepisyaryo sa bahagi po ng Mimaropa Region ang nakatanggap ng tulong pinansyal. May kabuang halaga na 228,190,450 pesos sa pamagitan po yan ng programa ng ahensya na Cash for Work Program. Naipamahagi rin ang nasa 294,295 na family food pack sa mga apektadong residente. Una ho rito na apektuhan ang kabuhayan ng nasa mahigit 79,000 individual at 19,000 pamilya, lalo na doon sa bahagi ng Oriental Mindoro dahil sa malawakang oil spill kung saan nasa 13 mula sa 77 lugar na direktang tinamaan ng oil spill ay nagdeklara ng state of calamity. Dumako na tayo sa mga karagdagan pang balita mula sa Lawigan. Ang Department of Trade and Industry nasamsam ang nasa 3.5 million pesos na uncertified products doon sa Bicol. Kaugnay niyan, may kabuuan pang detalye ang Bombo Radio Legazpi.
Nasamsam ng Department of Trade and Industry ang nasa 3.5 million pesos na halaga ng mga uncertified products sa Bicol sa unang bahagi ng taon. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Joseph Ranyola, Assistant Regional Director ng Department of Trade and Industry Bicol, nasa 103 na mga establishmento ang binisita ng Regional Monitoring and Enforcement Team ng tanggapan, kung saan 43 dito ang nakitaan ng paglabag sa safety at quality policies. Ito ay matapos madiskubre na nagbebenta ng mga uncertified products o mga produkto na walang required product standard at imported commodity clearance o ICC marks o stickers. Kabilang sa mga nakumpiskang produkto ay ang brake fluid, CFL bulb, corrugated GI sheet, monoblock chairs, sanitary wares, ceramic tiles, electric kettle, rice cooker, UPVC pipes, electrical tapes, electric wires, extension cords, socket outlet at switch. Nanguna ang lalawigan ng Catanduanes sa may pinakamataas na nakuna ng uncertified products na umabot sa 3.5 million pesos. Sinundan ng Sorsogon na may 172,000 pesos, Albay 124,000 pesos, Camarines Sur 52,000 pesos, Camarines Norte 34,900 pesos at Masbate 28,000 pesos. Ayon kay Ranyola, regular na isinasagawa ang naturang aktibidad upang matiyak ang seguridad ng mga mamimili. Paalala ng ahensya sa publiko na tingnan ng mabuti ang mga markings ng mga binibiling produkto upang hindi masayang ang ipinambayad na pera. Samantala, sasampahan ng formal na kaso ang naturang mga establishmento ng paglabag sa Republic Act 4109 o Product Standards Law. A well-informed consumer is the best protected consumer. Knowing your rights and responsibilities is being socially responsible. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Samantala sa iba pang mga balita, mga residente raw doon sa Lahaina sa Maui Island sa Hawaii, nababahalan na samantalahin ng mga kapitalista ang nangyayaring wildfire upang bilhin ang kanilang mga lupain. May nakuhang report po dito at nakapanayam ang Bombo Radyo Iloilo. Nababahala sa ngayon ang mga residente sa Lahaina sa Maui, Hawaii na samantalahin ng mga investors at mga kapitalista ang nangyaring wildfires upang bilhin ang kanilang mga lupain. Ang Lahaina ang isa sa mga bayan na labis na naapektuhan ng malawakang wildfires kung saan 80% ng mga istruktura ang nasira. Hindi pa man nakahanap ng mauuwian ng mga residente. Tumatawag na mga investors at nag-aalok na bilhin ang kanilang mga lupain. Upang maiwasan na mangyari ito, ipinag-utos na ni Hawaii Governor Josh Green ang pag-issue ng moratorium sa pagbenta ng mga properties na naapektuhan o nasira dahil sa wildfires. Samantala, nagpapatuloy pa rin ang pagbibigay ng tulong sa mga apektado mula sa iba't ibang bahagi ng Hawaii. Ayon kay Bombo Jerry Saludes, international correspondent sa Hawaii, sinabi nito na mismo ang mga residente na nagbobolontaryo sa pamamahagi ng tulong sa mga kapwa residente na labis na naapektuhan. Anya, umuulan rin ang tulong mula sa international community. Nagpasalamat rin ito sa lahat na nag-alay ng dasal at nagpakita ng aloha spirit. Sa ngayon, patuloy pa na umaakyat ang bilang ng mga nasawi sa nasabing wildfires. They would not be able to check the area and look for whatever remains maybe. Lahat ng mga relief aids na galing sa ibang islands, galing sa mga international in fact and from the mainland, we have a lot of donations and we thank everyone for that. May tumawag na sa amin, they said, oh, we have so much already, don't send any more. But still, you just don't know that in other areas, there are more needs. So they keep passing and sharing all those things. Si Bombo Jerry Saludes. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ian Gahete. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang gobernador naman ng Cagayan hindi daw ikinagulat na dawit ang alkalde ng Aparis sa pagpaslang kay Vice Mayor Alameda at 5 iba pa. Kaugnay niyan, may kabuang detalye ang Bombo Radio Kawayan.
Hindi na ikinagulat ni Governor Manuel Mamba ng Cagayan ang pagkakadawit ng alkalde ng bayan ng Apari sa pagpaslang kay Vice Mayor Romel Alameda at sa 5 iba pa noong 19 ng Pebrero ngayong taon. Matatandaang sa isinagawang pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs ay direktang itinuro ni Regional Intelligence and Investigation Division Police Colonel Arbel Merculio si Apari Mayor Brian Dale Chan na pangunahing suspect sa pagpaslang kay Vice Mayor Alameda. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan, sinabi ni Governor Mamba na hindi na siya nasurpresa na sangkot si Mayor Chan sa naturang krimen dahil bayolente talaga ang politika sa kanilang lalawigan at katunayan ay 2 kapatid na rin niya ang pinatay. Gayunman ay masaya siya dahil kahit mabagal ang hustisya ay umuusad na rin ang kaso ng tinawag nilang Apari 6. Nagpapasalamat din siya kay Senador Ronald De La Rosa dahil sa sinasagawa nilang pagdinig ay unti-unti na ring nabibigyan ng linaw ang naturang kaso at naniniwala siya na lalabas din ang katotohanan at makasuhan at makulong ang mga taong talagang sangkot. Hindi anya ito ordinaryong krimen dahil sa klase ng pagpatay sa mga biktima, kaya maganda na nalulutas ang mga ganitong kaso para hindi na maulit. Ayon pa kay Governor Mamba, kasama niya dati sina Mayor Chan at Vice Mayor Alameda at nabigla na lamang siya na naghiwalay na sila dahil sa mga intriga. Wala naman anyang nabanggit sa kanya noon si Vice Mayor Alameda na may problema na sa kanyang sariling buhay dahil puro problema sa kanilang bayan ang inilalapit nito sa kanya. I'm not surprised at all kasi dito sa amin very violent ang politika dito. 2 kapatid ko na rin ang pinatay sa eleksyon. Kaya it only becomes real to any politician when it already happens. Kaya napaka-importante po na umusad ang hustisya dito. I would not want to prejudge dahil mas alam ng mga investigador ang mga nangyayari. Yan ang balita mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Lani Velasco para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radyo Philippines, basta radyo, Bombo. Bombo International News. Inalmahan ni dating US President Donald Trump ang panibagong kaso sa kanya mula sa estado ng Georgia. Sinabi nito na tila imbento na lamang ang nasabing kaso kasi mahigit 2 taon na ito. Sinasabing tagal na ng kaso ay ngayon lamang isasabay sa kasagsagan ng pagsisimula ng kanyang political campaign. Ito na ang pang-4 na kaso na kinakarap ng 67 anyos na dating Republican President. Kung magugunita ay idiniin ang dating Pangulo sa racketeering at ilan pang mga election crimes dahil sa tangka nitong baliktarin ang resulta ng halalan noong 2020 kung saan nagwagi si President Joe Biden. Samantala sa karagdagan pang balita sa ibayong dagat, nagsagawa naman ang Poland ng pinakamalaking military parade sa buong dekada. Ayon sa Defense Ministry ng Poland na ang bahagi ng kanilang Polish Army Day ay ipinarada nila ang 200 units ng mga Polish at foreign military equipment. 22 dito ay aircraft at 2,000 naman ay service members. Kabilang na ibinida nila ang US-made na Mi-1 o M1A1 Abrams tanks at gayon din ang mga tanks, South Korean K2 tanks, gayon din ang K9 self-propelled howitzers at gayon din ang HIMARS rocket launchers at Crab self-propelled howitzers. Gayon din ang US-made na Patriot missile battery system. Napanatili naman na isa ang Poland na may pinakamalakas na military sa Europa kung saan nagbigay ito ng mga kagamitang militar sa Ukraine nang lusubin nila ang Russia. Noong namang nakaraang mga linggo ay naglagay ng kanyang sundalo ang Poland sa border nila ng Belarus matapos nga ang balitang pagkalat ng mga Wagner mercenary group na galing sa Russia. The 2023 FIBA Basketball World Cup Updates. Kasabay pa rin po mga kabumbo ng papalapit na FIBA World Cup 2023. Kumpiyansa si Samaang Basketball ng Pilipinas President Al Panlilio na magiging matagumpay ang hosting ng bansa ng FIBA World Cup FIBA Basketball World Cup na magsisimula nga sa Agosto 25. Sa kasalukuyan kasi ay nasa 75% na sila sa kahandaan kung saan lahat ng mga venue ay magkakaroon ng mga pagbabago. Naniniwala din ito na mahihigitan ng Pilipinas ang 32,616 attendance record na ginanap noong 1994 FIBA World Cup Championship sa pagitan po ng Estados Unidos kontra Russia. Ilan sa mga nagtiyak na dadalo ay itong si National Basketball Association legend at FIBA Ambassador Dirk Nowitzki.
Nagtala ang record-breaking na audience ng Philippine Arena kung saan gaganapin ang opening ceremony ng FIBA World Cup ay noong Game 7 ng PBA sa 2023 Commissioner's Cup Finals sa pagitan po yan ng Barangay Ginebra at ng Bay Area na mayroong 54,589 na audience. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra sa iba pang mga foreign currencies, ngayon pong araw na to mga kabombo, ang isa pong US dollar, katumbas po ito ng 56 pesos and 84 centavos. Ang isang Hong Kong dollar naman, katumbas ng 7 pesos and 26 centavos. Nasa 41 pesos and 91 centavos naman ang katumbas ng isang Singaporean dollar. Ang isang Saudi Arabian Rial, katumbas po ito ng 15 pesos and 14 centavos. Habang ang isang euro, katumbas po ito ng 61 pesos and 96 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, sabay-sabay po tayong manalangin ng Orasyong Pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangumagang edisyon ng Bombo Network News. Mula po dito sa Makati News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Para po gid nga salamat sa Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News sa oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 2 minutos sa kaligas sa takna alas 8 sa aga. Mayong aga sunod sa Bacolod Negros Occidental nga flag ng panatutunan ang bombohan ay big time karon nga daw sang Miyerkules sa Petsa 16 kita sa bahin sa bulan sang Agosto 2023. May kapon sa kapon nilagad bombo pon sa Espino sa mga kauturan nato the same time sa ato sa nga mga kabombo bauti aray na kita sa bahin sang tunga nga bulan o tunga nga adlaw sang seri nga semana. Welcome na sa pang Miyerkules edisyon sang bombohan ay big time. Labing kalabang doon pinakabadragkuan naton seri nga mabalita sa mga top stories of the day, madragkuan seri naton nga mga balita lokal. Para yon ang aton seri nga pag-ihibalo no sa parts ang aton seri nga nga makatapos ang Bureau of Fire Protection sa pag-checkar sa siring mga eskulahan no diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental nga makabig no nga ti syempre ining mga may kagamitan balaga ti medyo daan-daana no kag kuana nang kuan bla peligroso sa sunog no nga kun pwede ti pang-isla na naton ina no so nagahilapit na mga daan ang opening sang klase sa mga pampubliko sa nga mga eskwelahan. So atong natabo sa bahin sa Colegio de Santa Rita de San Carlos Incorporated sa San Carlos City ang ginapahayag no nga ti isa sa mga mangin leksyon manaton no diri sa bahin sa probinsya sa Negros Occidental no. So dapat double time giding ato sa nga mga katapo iya sang kuan no sa Bureau of Fire Protection o kon BFP no sa pag-checkar massive nga pag-checkar sa mga eskwelahan no. So sa tinutuyo no nga makalikaw kita sa sunog o kagati syempre hindi lang sunog ang preprahan ta no mayara magita sang linog nga preprahan no kun ano mga pagbaha sa mga kabombo naton. So way ginakasalbar ining tatlo ka panalgan sa sining nasambit iya nga bulutuan no. So mosting randi sa aton especially
no, mga mga pampubliko nga mga eskwelahan, no, nga daw pawarat lang kag daw wala lang naton iya ginakwan, no, wala lang naton ginasapak. Kung magluntad gani ang sunog daw dira kita, no, nagapalak-palak. So kag nagasiling ay ti amo na ni, no, bangod to sa faulty electrical wiring, no, bangod sa aircon nga daan na, no, kay way nagin islan, way nagin pull out kag gin islan ina sang bag-o, no. So ti amo na bala amo na batasan sa mga Pilipino bala man yan na habit, no, mamaya na, no, kasiling ti sa sunod na ng adlaw daw okay pa man, daw madisponiran pa man. Pero ti dira gali iya nagakwan, ano, dira gali iya nagatutok ang isa sa mga rason sana kung magluluntad ang sunog kasubong sini sa natabo dito sa Colegio de Santa Rita sa may San Carlos City. Balautan ako na sa report ni Bombo Grace Teno Baton diri man sa aton sa nga pagpalagad, diri man sa aton sa nga palatuntunan. So ti damo-damo kita mga eskwelahan so far ginakuan diri no, lantaw, no, nga delikado na, no, in case ang pagluntad ining mga sunog. Kung isa may haraman may eskwelahan nga daw ka okay man, pag-on man naming struktura, no, pero sa gwa gali ang pinta ang nami, impabag-o gali ang pinta, pero sa sulod gali ang mga wiring sa mga connection sa wires na, way ginapang kayo, mga aircon nga daan na, kag kinanglano ng islan, way gina-islan. Sige, tutukan nato na karon sa ato sa ring pagpalag at the same time, dumduman nyo to ang kwanto, ang nakonfiskar to balang kwan nga magic mushroom. Gagin operate yasang ato sa ring mga kapulisan sabay sa police station number 5, no, sa pagpumuno ni Police Major Joe Puerto, no. So ang magic mushroom nga na-confiscate sa Bacolod, isa kuno ka dangerous drug base sa resulta sang crime laboratory. No, so ibulon ta man sa report ni Bombo Grace no Baton, no, kay tido mo naman ning kuanan sang iban, ginakabisihan sang iban, no. Siling niya kung daw masami nga ginadakpan kita sa milyones nga balor sang kwan, sang illegal sini iya nga droga, no, ati diri kita ma-innovate naman ta. Para lain naman to. Para iba naman, no, siniya magic mushroom naman ta. Tinapespekar na nato ng legal sa doktor nga may ara ina sang ingrediente, no, nga makapahalusinate o sa imo kung may daw makapadula problema mo, no, daw makapaayo sa pabatsag mo, no, sa sining magic mushroom. Pero ti may malain manginang epekto gali sa aton ikayong lawas. And of course, no, sa dili makabanan ti istoryahan ta man ni karon antam sabay sa illegal nga droga. Ti ano kunong rason to nga ang hindi gid magkadakpan ang illegal nga droga? Pagsulod pa lang diri sa Pilipinas nga hindi ma-detect sang kuan ano sa Bureau of Customs dito sa bahin sang Metro Manila, no, in terms sa bahin sang illegal nga droga. Kay man ang isa gali sa mga rason sina, no, kundi ining aton nga mga sleeping dogs niyo, mga narcotics dogs naton nga naga simhot sa mga baggage bala naton, no. Ti sa una nakandanta ginaupod ta sa malagage sa bayo, putson ta sang garbage bag na nga itom, no. Kag ipak sang maayo, no, do hindi na kuno ma-detect sa x-ray, hindi man ma-detect sang ido, hindi man mapanimuan sang ido. Abi mo to, sakto gid man gali to mo, no, ato blang kwan nang patutsada to bla ni suspended Congressman Arnolfo Teves, no, ato blang kwan ang sibuyas, ano to daw drugs bala, sibuyas, no, iupod mo kuno sa sibuyas Bombay, no, kundi naga-import kita sang sibuyas Bombay, so mostly mga China na gani alin, no, ang sibuyas Cebu shabu o daw mo na ang time nito nagligad, iupod mo gali kuno to, ginaupod mo ginaupod nila sa sibuyas. Kaya ang ido hindi na makapanimaho gid bayo sibuyas na mahuan na sa, no, sa sibuyas dira nila kuno ginalubong ang droga. That's why ko nga ang nagakalusot diri sa aton. O kay malabayan na sang ido hindi niya panimuan na kay ti kabaho na nga sang sibuyas mo, no, sibuyas Bombay lang bulb, no. So ti dira kuno nila ti no kun na detect ina sang aton Bureau of Customs, so basi may kuan man, no, may konsabo ba, no, garaga katabo. So damo lang no, mga pamagi nga ti basta importante mapalusot. Kung isa nagalibog ang ulo ta nga gana supply lang sa illegal nga droga, yan hindi mahubas sa Pilipinas mo. Di nagalin ano, kung isa do maduda na lang kita tuod, no, kay basi matuod na magid ini nga uy
Di ba si magid na tuod nga may ara kita sang laboratorio diri, no? Sabay sa pungsod Pilipinas nga hindi iya mauntat ang kwanaw, hindi iya mauntat ang illegal nga droga sa ato now. No? So ti amo ni sa karon ang aton siring tutukan man no? Kag the same time diskusyonan diri man sa ato siring pagpalagat. 10 minutos na kaligan sa taknang Rosotso sa aga. Siya buyas, oo, sakto na. Kay Tibes nga patutsada. Ang ito lang ginapanawagan niya sang una sa kay Kwan, sa kay President Bongbong Marcos. Yati nga ang nagasulod ang illegal nga droga diri sa Kwan, no? Sa bahin sang pungsod Pilipinas. Kay ginalubong gali sa gina-import niya sibuyas. Kay ang ido, hindi na nadaka panimaho. Ang mapanimuan niya sang ido, sibuyas, hindi droga. Hindi ko nilusot. Nakakuha niya. Amo na siya, no? So, samtang, dugapin naton sa ring mabalita driman sa aton sa ring pagpalagad na no ining kontrobersiya sa bahin sang Yuhom Foundation sa Mascara. No? Nga ti pahayag to ka nagligad, no? Nga adlaw ni Mayor Albi Benitez or kahapon, no? Nga ang aton sa ring Mascara Festival Yuhom Foundation, no? Nag-deficit kita iya sang kwan, no? Sang kapin sa 6 ka milyon ka pesos, no? So may kapirdihan, no? Kita, no? Nga 6 ka milyon ka pesos sa ginparigayon nga Mascara Festival. Imagine, doon dumanyo to, daw mo maniging pahayag sang alkalde, nga sige na-expect niya, hindi makumalipat sinimo, no? Nga ambal niya, billions of pesos ang ginansahon ta. No, kaysa kadamo-damo sang kwan mo. No, kadamo-damo sang mga sponsors, susikay mo na. Ay sa pagit sa mga sponsor da ang ginapabugal tada blang kuno may supermarket da nga ginbuksan subong. Sos kun hindi ka gali iya member to, hindi ka man da kasulod. Ha? Tapos pa membership ka, ang ilang nga membership fee tamaan ka mahal. Subong magawad ka kuno membership fee na labot na sa 700 pesos. Kung yung 700 pesos mo, ibidrawat mo na lang bugas. No? Sa pa-member mo pa da. O, kay damo ko ng mga instances na nga nagsulod dira, wala sang card, pagbayad, ginpangitaan sang card nga membership card, wala. Sus, gin pabalik or why gin pants ang iya nga gin pamakal. No, ti doon huyan to sa iya. O, ti amo nga pabugal tang may ara tada ko no pero sa kamahal man. Hindi taman gani mas maayo pa na manindahan na lang kuto sa Libertad no? Sa Burgos kasi Central Market. Kay dito ya makabakal kaya sibuyas, Bombay to nga 20 pesos. Dira hindi ka makabakal kay ti bulk kay ilagi na baligya mo. Ang tag-iya sa ni isa man ka insect, no? Negosyante nga Chinese. Mga tanman, no? Kati ka pabugat dira tanag patigayon sa ato electric mascara. Dira kita ang sponsor ko nako ang ginhatag sponsor pananong natabo man, no? Kay kuno santo sa report kung nga na deficit ana tipon nga budget, no? Mapati kamo nga ang mga nag-sponsor, no? Gamay lang ang ginhatag. Di pamangkot ko gani, no? Sa mga nag-sponsor kay gina-expect na 2 bilyones to, no? So paano nga naggamay ang ilang ginhatag? So, sino ang nagtransaksyon sini? Ha? Kag nga kasi ato ni Pinky Mirano nga festival director sang Yuhom Foundation, no? Nag-resign sa pwesto, why tinimok-timok, no? Duay tala mabalaan, ulihitan ng balaan, nag-resign na sa gali. Pero ining kontrobersiya because gali na sa deficit, nga naglabot sa 6 ka milyon ka pesos. Ti si Mayor Albi nagtabon, no? Ti mayo na kay nagtabon ang alton ng alkalde. Pero sa pamangkot, sino ang naghugakom, no? Sino ang nagkamal? Sang sining nga mga ginapanghatag nga sponsorship, no? Sang mga kompanya, no? Dari sa bahin sa sudad sa Bacolod sa Mascara, no? Ti akon kwan malang ni, no? Do suggestion ko malang ni, no? So okay na at least may manugtabon kita, ti pasalamatan tanan si Mayor Albi Benitez kay ginatabunan niya, no? Pero ang pamangkot, Mayor, gusto ko lang iniipalabot sa imo man tara. Check yara sa maayo ang tawos palibot mo da. No? Idiron ta ipakita nyo, no? Interview nyo sa media, no? Sa to ni Pinky Mirano para mabalaan ta. Kag para may balaan ta man ang iyang side, no?
Kay nga nag-resign, matsagaw ko nag-resign na niya sa attorney Mirano, kay because kay hindi niya magwantahan, kay ti isang mamukmukan. Oh, abi challenge sa mga kay Attorney Pinky Mirano, attorney, no? Ibuyagyag sinong mga tawo da nga nagadikta sa imo da, no? Sa Your Home Foundation. Nga ang deficit kita, no? Sa 6 million pesos. Tinga tunto tinutuyo tani nga maka-income kita, no? Nga makabulig-bulig man sa aton sining galastuhan sa maskara. Gwa gyud baliskad. No, nagbaliskad ang paya sang lube. Yari no, panawagan ta kay Benitez. Sa isyu sa korupsyon kita way kita sa asaway na, no, sa aton nga alkalde. Pero ang sa palibot ya da, no, amo nang rebihon sa alkalde da. Kay man ang tawo sa palibot sa alkalde, no, amo ni makapaguba sa iya. Ti imagine mapating mo sindi bisan sa kwan lang no, sa PO lang gani para na, no, may isa ka ensada sa bitaw. Sa PO lang sang bitaw, no, mga budget proposal, way pakaabot niya sa kay Mayor Albi kuno, ara pa lang niya sa mga tinawo niya, dabo na question mo, no? Tingan nalay kamo question sinada. Oh, sa mga proposal, kay ang ma-approve sina iya si Mayor Benitez. Ano kamo si Mayor? Oh, nasa palibot mga tao, nasa palibot ni Mayor Benitez, no? Sa Mayor's office, amo nang dapat yata ni Mayor nga pangdisugon mo da, no? Kag pang kwan bala panilagi bla sila. Kaya daw mas dasig pa sila sa kwan, dasig pa sila mag kwan sa dila sang paka, magtakop sa insekto bla, no? So munang ako na notice sa randa, pasag na proposal mo, pag-abot pa lang, way pa na sa lamisa sa alkalde no? Wala pa kaabot sa lamisa sa alkalde, gina-question niya, yan di, niya dugangan tani, no? Niya kwan tani, ng islan tani, no? Pero na, may boom truck nga balaklon. Dira sa bahin sang bitaw. So sabi niyo kung ano natabo. Ako yung may insider ko sa suluda no nga siling niya sini. No, ang boom truck, ang budget is pilatuban, no, mga 600 million. Or I mean, ang pilato daw 300 basta boom truck, no, ang budget. So ang budget amo lang ni abingin aman nga budget gin akwa na to, gin akwan sa quotation, mabakal to sa isa ka kompanya. No, daw isusob lang ang kompanya toto. Tapos pagkuan ginpabalik. Yan di kay ti didto ta may ari dinami ding hino, no? Ding hino pila man lang bilis ang hino bla, no? Although barato man tuod pero siling tati kay preferred nga kuan nga bidder, no, nga supplier, yati para kuan kami na lang matransaksyon to. O ti kita mo to, ang korupsyon dira na nagasugod. No, man gani siliyong ko, kay Mayor Benitez sa question sa corruption, wa ita question nga kay Mayor. Ang palibot ni Mayor da, si Mayor, burubag daman na sila da. Isala, na sila mayo, kay duda lang ko nga amo ning natabo, no? Sa bahin sang Maskara Festival. Hindi ko yung magpati nga mamirdihan 6 million pesos, no? Ang Maskara Festival. Sino ang nagtululunga? Sino ang nakapulos? Asang proceeds sinada? Kag sino naga-entra da? Kay subong nga daan na notice na tunda mo mga konsehal nga daw sobra pa magbika kay sobra pa magwara sa kay Mayor. Kumpara sa kay Mayor Benitez, no? Tiambot ko na notice ra ni Mayor, amo lang nga ato na panugyan ta na para Mayor hindi ka man maguba sa ulihi, no? Kay ining matawo sa palibot mo mga kawatan, amo gini makaguba sa imo bisan anon pa kaayo da sang panerbisyo mo muluyo sa sudad sa Bacolod. So karon may mga pagbag-o naman, may mga pang-appoint naman subong, no? Nga mga kwan sa gani nga mga bag-o nga festival director, no? Sang Maskara Festival o Your Home Foundation. No? So ang ining mga issues, no? Gusto nato ning medyo propodalman talang jutay, no? Ang Your Home Foundation subong presidente amo ni si Cathy Matiling, no? Kilala niyo man ni siguro no, ka-festival director, no, amo si Jude J. Dingkong. Hindi daw pagkaisa, I think, ni Mayor Benitez. No? So, ano ang rason? Amo atong nga pamangkot malang ta, kay ang publiko, no, hindi naman siling nga bulag sini, sa nasambit nga pagparagayon sang siling sa siling Maskara Festival, no, ang nagkalanabo, no, sa dede makabanan, sa nagligad nga tuig. Iti manog kuan ang aton Maskara. No, manog bukas ng ato sa nga Maskara Festival, no, sa probuton nga Oktubre ti sadya naman ni kay buhina naman kita, no, nga mga barangay nga maga-entra sa
street and arena dance competition. Ini bangon, no? Kay wala kuno sila nakaliquidate. Anong rason kung nga wala ka mo nakaliquidate? Ti kon mabuhinan suno sa kay Mayor Benitez, no? Ti madugang-dugang ang budget sa iban sini nga barangay. Ti sige, no? So ibalaon ni naton kag syempre ti hindi kuno gid isa na kabulan kundi daw magburulo lipot na, no? Ang aton sa nga serbasyon kay daw ka dragging na gid man asang selebrasyon. O di sige, no? So ano pa gid dugang mabalita naton nga makabaran sa aton nga pagpalagad? Ibalaon ta karon aton nga FIBA World Cup 2023 update ta, no? Diri sa aton sa nga mga kabombo, no? So may mga kuha na kita diri karon, ano? May mga bisita kita karon diri sa aton sa nga pagpalagad. Isa sa mga bisita naton ang presidente, no? Sa Commonwealth Lifting ng Pilipinas. Pagi sa kay Sir Nyox sa Puente Bella, no? Sa mga kauturan naton, no? Sa ibalaon ta mga kuan abi, no? Ang mga forecast, no? Sang aton sa nga sa Commonwealth Lifting Pilipinas President. No? So ang FIBA Basketball World Cup 2023 ang partisiparan, no? Sang 32 ka team tournament. No? So hibaloon ni naton kati mangin host nations diri, no? Ang Japan sa followed by Indonesia and at the same time sabayan sang Pilipinas. No? So ang kuwaon naton nga tropeo amo na siyang tropeo nga ti Naismith Trophy, no? Gin pangalan ini in honor sa basketball inventor si Dr. James Naismith. No? So amon isa sa mga ihatag, no, sa mga kampiyon, no, sa bahinsang World Cup 2023. Tatlo man ka destinations, Pilipinas, Japan, no, kag Indonesia. May 32 participating teams, no, nga maghampang, no, sa 92 ka mga kabukusan nga hampang, no, kag hampangon ini sa sulod sang 16 ka adlaw. So August 25 to September 10 of 2023. Sa bulan nato ni karon ang mga forecast, no, kay ti defending champion Amerika, no, sa bahinsang FIBA World Cup nga nagauyat karon iya makabalan sang titulo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 22 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Diriman sa aton sa ring pagkalagad diri sa aton sa iyang padatuntunan. Sige, no, so dugangan ta niya. Iban pagid karon nga mga diskusyon kag topiko naton mga dalagkuan nga mga balita national, international kag iban pa. Hoy, sa luwasang pungsod, no, maga-connect kita karon no, sa kay aton nga Bombo International News correspondent Bombo Pinoy Gonzales. No, kay ti madumduman sa ninyo ang kaso sa anay presidente sa Amerika, no, anay presidente Donald Trump, no, tinangkas-tangkas ini nga mga kaso, no, ang iyaga ginapangatubang. So wain man sa rason nga ginalantaw sini diri pila ka mga Filipino naton OFWs, no, dito abroad or sa bahin sa Amerika, nasakpan sa Amerika kag nakasunar gid, no, nakatuon gid mayo sa mga pamulitika man to sa Amerika. Hindi lang na diri sa pungsod Pilipinas nagakatabo, no, nga may mga politika sa likod sini bat dito man sa bahin sa Amerika. Kay iban nagapati ngayon mga tinangkas-tangkas ka kaso, ito may indictment naman sa kaso niya, no, regard sa bahinsang subversion case niya sa Georgia, no. So another naman nga case para nga ti kuno para makabalabag kag mabudlayan siya sa pagpangampanya kay magpadalagan kung magapadalagan sa liwat, no, sa 2024 sa sunod nga tuig US elections, no, November na dang election, no, tagsa ka bulan sang Nobyembre, no. Sa amo ni kunong pamaagi, no, sang siyempre sino pang dudahan ta sa ang sitting administration ti paro kay US President Joe Biden medyo gulang-gulang dagid siya, no, nagakadusmo na sa gani, no, dinhi sa gani ko isa kay iro maglakat nga isa lang siya, no. So meaning to say affected na. So muna blasting ko sa mga politiko blabisan daw nagaugod-ugod na kamo, abi sa inyo na lang abi na iabi nga kaugalingon nga magpaway na kamo, ihatag nyo man na sa mga bataon, no, hindi nga magsagad yung pagkikapilit ang kaugalingon nyo da. Pero to kay Biden, nagligad, nakadusmo. Ti ano ang paghambas ang tawos na?
no? Bahuti kita mong dalok-dalok sa pudero. Tigulang na, hindi nakasarang prosige pa Japon. No? So dapat mapagros sa ibutang tada, amo madi sa Pilipinas. No, bisan gina wheelchair na gani nabuto ta pa bisan og galibog man ang ulo ta no kung aga dalaog man sila no. Anong ara sa ilaman? Kay hindi naman na mapunggan si Trump, mapadalaga naman na iya no sa sunod sini nga eleksyon pinili ay sa Amerika. Siling sa iba ng mga Pilipino OFWs na tontobal nila sang una si Trump tani kung si Trump ang Japon presidente way gininatabong invasion sang Russia sa Ukraine. Invasion sang Russia sa Ukraine. Subong na kapawala system na lang kita, no? So kay negosyante ni si Trump kabalo mo. Siyempre unahon na ganyang pagpatin-an sa ekonomiya, no? At target nga pagpatin-an sa ekonomiya kay siyempre negosyo gid ang trade. Amo gid na ang mangin top priority niya, no? So billionaire niya si Trump, di ba? Galing ka na perde sa ligad sa eleksyon kay because man to mga duda man nga mga dinayay. Abi nyo Pilipinas lang ya ang may dinayay nga isyo. Pinsan sa Amerika na ginagani. May ara pa nagakatabo ayan pa sa Pilipinas. Sige, hibalota na karon basi kung makatigaw kita mga interviews man sa aton nga mga news correspondent, Bombo International News Correspondent, no, direkta dito sa Bansang Amerika. 26 minutos sa kaligad sa tak na alas 8 sa aga, balikan naton iban nga mga talakayan pagkatapos ginamang sa pinaka mga pahibalo. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot
diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga parlor game winners sa palengke. Una nga hatag, 100 pesos. Ika-2, 200 pesos. Ika-3, 300 pesos. Ika-4, 400 pesos. Ika-5, 500 pesos. 500 pesos. Ako gali, si Patricia Nicole ang kabisag, taga 30. Nadaog ko gali sa TikTok Dance Challenge. Ang himuon ko sa 500 pesos, bakal ko, school supplies. Salamat kay sa Bombo Radio. Invite na kamo, ma-join mo kamo sa TikTok Challenge. Hindi ka mag-uya-uya. Para makabaton mo kamo sa 500 pesos. Basta Radio, Bombo #1, Star FM, it's all for you. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Apang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga
kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of sa atong saring nga pagpalagad oras sa Bomba Radio Bacolod Philippines Standard Time 15 o 45 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Parang ka managapati diri sa atong saring nga palatuntunan sa Bombo Hanay Big Time. Check na to nanay, no? This time si Bombo Cherigay Santillan kay medyo lang alang paton isa sa mga interviewin, no? Karodo-gadoga balikan naton si Sanyok sa Puentabella. Si Councilor Al Victor Espino wala kuno sa ideya nga may 6 million pesos nga deficit sa tiligdan nga Mascara Festival. Bangod wala naka-report ang Home Foundation, no? O kon Home Organization Officers sa SP. Pero pamangkot, no? Sino gid bala ang dapat nga magpersa sini sa ila, no? Nga mag-report, no? Sa para mabalanta ang ining kwanabi, no? Ining income ang kagasturan din natuntugin gasto, no? Muna pamangkot naton din tatugin gasto ang income naton kaginbayad sa mga sponsors sa nagligad nga Mascara Festival Celebration. Ti ko wala sa ideya ti ano ang matabo sini okay daw nagtribukaho na ni, no? Nga ti mismo si Mayor Albi Benitez ang pahayag na gani nga nagtabon sa sang 8 digits mo, no? Sa 6 million pesos nga deficit o kung kaperdihan sa nagligad nga Mascara. Pero the first time ini natabo, no? Check na to report. Di Bobo Cherigay Santillan. Bobo Cheng, sa report please come in. Mga kabombo, Bobo Pons, nakipaghinunano na si Councilor Al Victor Espino sa mga bago nga elected officers sa Yuhom Foundation sa sini nga tuig mano nga pag-celebrar sa nga Mascara Festival 2023 bangod nga sa madumduman sa nga tinalikdan nga tuig 2022 is ang presidente sang Yuhom Organization Bombo Pons is amo ni siya Attorney Pinky Merano Bombo Pons. So sa sini naman niya nga tuig is mayara, no, nga bag-o nga presidente nga si Cathy Matiling kag ang festival director amo si Joji Dingkong Bombo Pons. Kung sa diin tinaybalan na last year nga 6 million pesos ang deficit sa budget sang Mascara Festival 2023
kay sa mogserbaran naton pertigid to nga preparation ka ingarbo nga pagselebrar sa nga festival Bombo Pons kusudi madamo sang mga artists nga nagpadulong, madamo sang mga sponsorship nga mga sponsored activities. 1 million ang prizes sa mga nag-champion o kung sa nag-champion sa Mascara Street and Arena Dance Competition kung sa diin Bombo Pons sini lamang nagwa nga 6 million gali ang deficit o kuti ang kaperdihan sa Mascara Festival nga ginpatigayon kag aside sa 6 million pesos nga gikan mismo sa bulsa sa alkalde may gintabon sa gini siya kuno nga 8-digit nga figure sa balor nga kwarta Bombo Pons. So bangod sa amo ning issue nga nagwa kasi base man sa pagagwa sa financial statement Bombo Pons amo ni ang losses sang Mascara Festival nga ginpatigayon. So sa nga hibalaan sa sanggo ni ang panglungsod ilabi na gid sang chair person man nga si Councilor Al Victor Espino nga sa iya wala ini siya nakaibalo nga mayara sang 6 million na deficit ang budget sang home organization o kuti sa pagpatigayon sang Mascara Festival sang deficit na Bombo Cheng para mas klaro sa atong tagparlamenti deficit na kay short do kapirdihan na no sang bag-ulan na tapos nga Mascara Festival kay kabalo ka ang Home Foundation gintagaan ini otoridad para nga sila ang mangita sa mga sponsors no galasuhon naton sa Mascara Festival Celebration Bombo Cheng. So instead nga maka-generate kita sang sang pundo do na merdihan pa kita iya daw muna bala no ang explanation sa dara. Yes, correct gid Bombo Pons no. Kagati bangod sa deficit nga nagwa nga 6 million pesos ginpatawad ni Councilor Al Victor Espino ang bag-o man nga elected officer sa home organization agud nga makapaghinon-anon kaga bilang isa man Bombo Pons kapaagi agud nga maeksplikar sang sangguniang panglungsod sa bag-o nga mga officers sang home o kuti sang festival organizer nga dapat mag-report man ini sila sa sangguniang panglungsod bangod na bata ini o kuti nagtuhaw ang Mascara Festival bangod man sa effort kag sa bangod man sa ginpasa nga ordinansa sa syudad sa Bacolod kag sa sangguna ang panglungsod agod nga mayara sa creation o kung mayara kita sa celebration nga Mascara Festival kay kung wala ang SP Oo, so, ang pamangkot pagid Bombo Cheng amo ni manog sukat na dugay-dugay Oktubre nga until now wala pa nila ginpatawag ginpa-report no sa SP kay para mabalaan ta pila ang aton sining income pila ang aton sa gasto and then ang kwan sinadra ginansya ang bilin ginansya no do nabalaan ta lang ya bisan wala ka report sa SP nabalaan ta lang ya nga may 6 million pesos nga kaperdihan gali kita. Yes, so correct gid Bombo Pons no. Sumaswayo guro nga ti may transparency gid nga ginatawag agud nga ti makit-an dira kung pila gid ang total kay sino obra na kay sino obra na nga dapat ma-report ginadaang yung foundation sa SP. So Bombo Pons no ti asang tinalikdan siguro na tuig is iya man na sang Committee on Laws. Yes, so may ara man da asang participation no ang Committee on Laws, Committee on Tourism. Committee on Tourism, no? Nag-ano si Councilor Jason Villarosa, why sa nagkwanda, wala sa nag-require sa Home Foundation nga mag-report? Why nila naging dala sa sesyon nila? So, Bombo Pons, no, sa naibalaan natin, sinip pa lang nga tuig man ang nakipaghinunanon si Councilor Espino sa Home Organization nga dapat ini sila nga mag-report. So, daw daw nanabon sila isang kapaltahan nila da, no? Nanginwala sila. Sang ilang kapaltahan, kay ilan obligasyon da sa SP? Yes, correct, gid Bombo Pons. So, subong lagi ako nagahimo man sang tikang agud hindi na maliwat ang kapareho sini nga insidente sa pagselebrar naman sini nga bulan sang Oktubre Bombo Pons. So amo na nga ginpatawagid ini sila agud iti mahibalaan gid kung ano ang manghin na
role sa sangguniang panglungsod sa mga organization o sa mga festival organizer when it comes to celebrate Mascara Festival Bomba Falls. So dapat mag-submit gid ini sila sang report kag dapat gid mag-report. So nagpromesa man na sunod kay Councilor Espino ang bag-o nga presidente sang Yuhom organization agod nga pasagid sang report antes sa Mascara matapos ko na during Mascara kag after Mascara Bomba Falls agud nga ti ang mga sponsorship bala may balaan gid kung pila gid ang nagasulod kay isan to gani sa pahayag ni Mayor Benitez nga ang pila ka mga sponsor Bomba Falls is imbis nga dako-dako kung tani ang ilang ginhambal una-una kung gintanyag nga budget pag-abot sa activities is naglesen ang kwarta o kung na budget nga ginpagwa nila. So amo pa ginang isa ka problema kay ti daw haum lang baladanay Bomba Falls. Bangod gati ang pila ka mga sponsors is wala naghatag sang budget before the activity. Dira na sila naghatag. Mahimo bala na nga di maghatag na ila istorya lang na, no? Ipakita nyo, ipagwa nyo sa publiko, sino itong mga sponsors nyo da? Kaya isa hunta interview, kung hindi, why gid man sila nanghatag? Kaya kung pinsaron naton bubudsek, daw bag-ulan nila natabo di sa Bacolod. So, Bomba Falls, tiyan mo natin nga pagkahulton, kung press release o kung pagwaon gid sa city government kung ano nga mga private companies dira ang naga-sponsor sa last year Mascara Festival agud gati makit-an gid ang step dira o kuti ang ginbato-bato nga mga financial statement di gin panggasto ang panuna panggasto kag pila tanan Bomba Falls agud nga ti sa kaatagan man sa tanan nga ti sa mga nagaobra sa empleyado sa syudad sa Bacolod, sa mga residente, sa mga sponsor agud nga ti hindi na sila baslanay padira para nga klaro gid sa tanan Bomba Falls. Okay. Ang financial status gali ara sa Mayor's Office Bombo Cheng namin gini kung maka-secure kita to sa kopya. Yes, Bomba Falls. Tingwaan naton nga makakuha kita sa kopya sa financial statement para nga mangin transparent man sa aton ang syudad sang Bacolod para nga ihibalo man para man sa pabalo sa mga tagsa-tagsa ka mga pumuluyo kag sa mga sponsored sa aktibidades. Sagod nga ti once nga makit-an nila ang transparency Bomba Falls, so makaliwat pa sila o kung willing pa sila liwat nga mag-sponsor sa mga pila ka mga activities sa patigayunon nga Mascara Festival Bomba Falls. So Bomba Falls, yari bala pamatian nato ang payagikan kay Councilor Al Victor Espino. Ang Mascara festivities is a creation of the Sangguniang Panglungsod. There have been may na-misconstrue ng information before nga wala na sila dapat i-report sa Sanggunian, no? But ang ato na di nga ginapabunsag nga kung wala ang Sangguniang Panglungsod, mas we know it will not exist. So that's why nga we are seeking from this year's proponents for the Mascara Festival nga dapat may aragid reporting sa Sangguniang Panglungsod. Atong mayor nagapangayos sa authority to sign sa Sangguniang Panglungsod sa memorandum of agreement with Mascara Yuhom Foundation as the proponents for this year's festival. We saw it fit nilang patawag sila so that they will understand this. Nasabat naman nila ang mga dapat kinahanglan nga sabton. It's not just short message. Actually, wala ganing kami kabalos na kaya minsan nag-report. Diba? They submitted a financial statement sang previous nga presidente man sang Mascara Yuhom Foundation. So, ako hindi na even bother to check it anymore because dapat ma-report na sila sa amon. But nevertheless, this year, ang inyang bag-o nga presidente has promised us that they would be different than last year's Mascara Yuhom Foundation. So, Bomba Falls, daw nagpanguna niya si Councilor Espino
no nga ining bag-o nga nailihir nga mga opisyal sa Yuhong Foundation ma-report so why hindi tanan ni anay pagproblemahon kay ang sulukton ta subong problema ang sa previous no nga why nag-report dapat temprano ta pa ini nabalaan no kay manti goldo gina-require sila pero let me say gin pwersa sila daw kung gin-oblige lang abi no obligado gini sila gin-obligar sila nga mag-submit as early as possible kung natapos na ang ilang financial report. Oh. Yes, correct. Feeling ko wala. Kaya iti responsibility man sa mga foundation o organizer kasi magpasagid kag mangin transparent sa mga ginpanggasto-gasto nila through their financial statement bombo po. So muna ko nga pagulton nga ipagwa ni ang financial statement sang last year officer ako elected so, officer. So tinutuyo tanaya nga mapagwa gina sa publiko para mabalaan ta ko sinuto nga mga kwanto korporasyon nga nag-sponsor nga gamay ang ginhatag or iban way nagigani naghatag ko no? Bati amo pa ginabong mo po sang problema kay dagko ang antes ang Mascara Festival kung mga activities dako ang budget nga gintanyag pero tay pagalabot na siyang activity naglesen o kuti nagnubo-nubo bala ba po ang ilang budget nga ginpagwa mismo sa ilang sponsorship bomba pods. Aside daan sa 6 million na deficit hasta sa karon na bomba pods nga nag-isa o kuno lapit na lang bulan sa Oktubre may pila sa gihapon ka mga barangay nga nagatambong sa Mascara Festival competition nga wala sa gihapon nakapasa sa ilang liquidation sa syudad sa Bacolod bomba pods sa bangod nga wala pa sila naka-liquidate sang ilang mga financial assistance nga na akong mga subsidy nga na panghatag sa ila sa last year nga competition babapos kahit isa madumduman ang Electric Mascara Festival ang kada barangay may aratos ang budget na 150,000 pesos samtang ang sa may street dancing kag arena competition daw may aratos sila tiga 200,000 nga financial assistance so may pilagid ka barangay sa gyapon nga wala nakapasa sa liquidation. So, ginahatagan ini sila sa akuntubtoba Biyernes gadlaw. So, once ka hindi sila maka-liquidate o makapasa sa ilang liquidation is hindi na ini sila makatambong sa masunod nga Mascara Festival competition, Bamba Pons. Alright. Kay limitahan naman to mo, no? Ngaton nga mga partisipante to, kado ka dragging, magituon bumbutsing, kung tamaan naging kadamo. Yes, Bamba Pons, no? So, from 17 sa street dancing mangin na pulo o kon pulo na lang gid ka mga competitors ako na mga barangay ang maga-intra o kon magabuylog sa competition Bamba Pons. All right. Sige. Bamba Pons para sa pangalaga sa mga big time ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa number 1 and most trusted radio network in the country Bombo Radio Philippines Basta Radio Bombo. Sige, no? So, damo salamat kay Bombo Cheng. Bombo Cherry Grace Santillan sa report ikan sabay sa Bacolod City Government Center. Amo na, no? Ang dako nga pala mong kutanon, Cedra, no? So, para kay Councilor Victor Espino, hindi niya sila nga ang ginapreprahan taya ang masunod nga Mascara Festival. Dire kita sa issue, kung nga ang away nyo yung obliged, no? Forward or papasa pa report, report ginaya mo, no? Sa sanggunian panglungsod, no, ang sadto sa una Mascara Festival Foundation, no, so subong gin isla naton i Home Foundation. So we have 3 sites ang una, no, nga tuig sa ligad nga tuig sa bago lang natapos nga Mascara Festival celebration ang Bacolod City Public Plaza, no, ang Bacolod City Government Center, no, kag ang dira sa bahin sang Upper East na, no? Nga ginasugid man sang isa ka negosyanteng insigne, no? Nga nagatikal sa pinakadako nga fast food chain nga building da, no? May pinakadako man nga supermarket, why ni sila, ano, siya why ni naghatag? O nano? Or basi paghatag, may nagbalabag? Oh. Amo man guro sa iban nga mga sponsors naton. No? Ano to mga sponsors na to? Abibi, para mas klaro pag i-presentar na to sa tomatag pramati, ipatpat nyo na bi. No? Ang mga sponsors kay isa-isahon ta na di no? Kung hindi sila malabot sa kung mga Manila, ang office nila, may mga
kuan masubong komunikasyon nga pwede mo naman sila malabot bisan diin, no? So para nga papaluad naton sila kung hindi tuod magid. No, ang hambal nga ti way naghatag or naghatag ti ba sila ang ginhagyan sa naghatag na transaksyon tulain, no? Kag himo ang magwaya gin katingan. Kinatingan ang budget sila mo lang ni. Nan, mura ka questionable si ko ako ya personally, no? Na mag-o ko ya kanti na pierde ang aton nga selebrasyon na pierde ang sudan sa Bacolod. Ti saitan na mo mag-amo na gali nga itugyan mo sa foundation kag hindi masilingtan do hindi masaligan dang tawo da o kag tuod magid nga ti lugi tada ti kunti maino lang sudad na lang mauyat sina. Pero galing kay ti ko sudad naman mas sabing ka questionable kay balo ka mo subject for kuani mo no COA audit. Kay masulod na tanan-tanan ang income sa sudad sa Bacolod. Pero kung sa foundation, no, tiyan mo lang na requirement, report lang sa financial statement sa SP. No? Report lang. Sa financial statement, sasagot ang panglusod, pero pamangkoti daw ano naging kamo kasako, dabe? Kaso daw Al Victor Espino, ano kita kasako, da? No? Sasagot ang panglusod, tiyan mo ni gani, siling ko, ang problema kay daw halos nyo hapaan ang mga komitiba, tilang tawan nyo na bala? No, do hindi na kamo ka tutok, no, sa iban nga komitiba, ito nga kakalipatan. Do Mayo na lang way nagsukat, no? Sa Oktubre, ang failure sa paghatag sang kwan kag nabalaan, no? Failure sa paghatag sa financial statement. Sa Mascarayo Home Foundation, sa sangguniang panglungsod. Tiyan mo na ako perte kamo kasako. Ay isa sa marason ko nga perte kamo kasako, da. No? Kay man ang komitiba nyo gatalalangkas. Daw batsagan ko sa inyo, no? Daw uhaw sa komitiba. Ihatag nyo na da, no? Sa raga kadapat, di ba? Kamo na naghambal, no? Nga kalimtan ng politika, tinga daw hapaan nyo ang komitiba daw. Tindi gani kamo gali ka rapal. Kay dapat supos-subikitan na kuan nyo na ini, no? Napareport nyo na as soon as possible or ASAP, no? Or early as possible. Sa temprano pa. Why nyo na ginhulat ang pila ka bulan? Di ba? So, why na problema, sa aton ti ko hindi mag-report ti persahon. Nga mag-report ti nga awa, no? Dudahan. Pag-resign, no? Ni ato ni Pinky Mirano, why takbalo, why gani ni ginbalita. No? Nga nag-resign siya. Kayo, sa komunikasyon naton kahapon, ariyo. Basahon ko bala, no? Ang komunikasyon naton sang Lunes, I think ni akon, no? Sa kay Attorney Pinky Mirano, or hindi pagali, no? Last, ano pa ning amon nga komunikasyon, no? Last August 5. Ti ano na subong? 15? No? 15 na subong ay. No? First week. No? Siling ko, good morning, attorney, nga pa-require ka mo ni Councilor Espino nga magbasa pa sa report. No? Sinya, actually, sir, I'm no longer connected with Bacolod Home Foundation. I already resigned. ED na, past tense. No? Past tense. But for the record, we did not use any government funds during the massacre, hence not obligated to liquidate anything with the city. But we provide a copy of financial statement to the mayor. No? So, pero obligasyon na to ni obligasyon gini no sang foundation, no nga mag-report sa SP. Di bla, tigaling kay ti amo na bla, napabayan, no? So, hindi kita mangin sungak-sungak. No, sa mga komitiba, ihatag yun na sa nagakadapat da, no? Para nga ang tanan maubra na naton sa sunod. Tiyo, why pagani nagatikal na kita kuno mapasa amuni mapasa na sila makwan. Why patagani patigon maskara? Patigon nanta na maskara liwat. No? Ti amo na to grabing kampanya ti galing kay sa tuod lang, no? Ti pasalamatan nga gani tong Bombo Radio Bacolod nga nag-cover kita to free. Kay ti obligasyon na sa amo social responsibility na mo na. Social corporate responsibility mag-cover kami dito to magbayad to. Na worldwide man kamo gani. Linibo man ang amon nga views to, ang live views. Di bla? So, di mo na sa aton ga katingala lagi ta ko nga ang natabo ini first time. No, nga natabo diri sa sudad sa Bacolod. So amo na pulpugon yung ulo nyo daya. No? Ang mga kwan sinibla, no, sa palibot kasi linggo ani akon nagsuggest man lang ko ni may albi nga panilagan niya gid sa Mayo, no? Ang iya nga matawo da sa palibot. Kay base amo ni makapaguba mayor sa imong liderato.
ginahalungan mo man ang imo sa nga ngalan. Di ba? No, bilang mayor sa sudad sa Bacolod, purti abot mo na nada, no, ang galaw-galaw, ang galawan sang ibanda nga mga maabtik it kamot. 9 minutos sa kaligan sa taknang lasan 9 sagad sa aton sa ringa pagpalagad sa aton sa ringa paratuntunan. Sige, pagbalik naton, no, mangikaw po naton si Samana weightlifting Pilipinas President Senyox Petavilla. Istoryahan ta ang FIBA World Cup 2023 diri sa aton sa ringa pagparambalik. Stand by. Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga studio winners. Chodorico Apina, yari na ang imo nga premyo. Una nga hatag, 1,000 pesos. ikadua, 2,000 pesos. kag ikatatlo. 3,000 pesos. Congratulations! Ako si Tudorico Apinan, taga Sugar Valley, Talisay City. Nagdaog sa swerte sa palengke promo 2023. Ako ang purchase amo ang Silver Swan 3,000 pesos. Gamiton ko sa kung nga panimalay kag sa bata ko nga baklang sa school supply. Pasalamat ako sa mga sponsor sa Bombo Radio kag sa Star FM. Nagdakot ko tanan nga mga intraman marama ka daog man kamo. Basta Radio Bombo #1 Star FM. It's all for you. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. Isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amugid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876
46 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa ka sahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man. Sa aton nga pagpalagad, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 25 minutos sa kaligad sa takna kalas sa 9 sa aga. Para pati diri sa panatuntunan sa Bombo Hanay Big Time. May bulan nato na, diri kita rin sa mabalita sa sports. Gilas Pilipinas, no? Finally naka-complete na sa ila sa ding 10 days to go before sang FIBA World Cup. Ibalo naman kita Pilipinas, isa sa mga venue diri, no? Kasubong man sa Japan kag sa Indonesia. So i-check naton, no, sa dito makabanan ang presidente sa Manawitip Team ng Pilipinas, no, sa Nyox Pentabella sa mga forecast naman, ano, kay ti madumduman may mga pambato magitan diri, no, kay Soto 7-footer, 7-1 I think, no, kag si Jordan Clarkson ang two-time NBA champion, no, sa pihak nga linya. Sa Nyox, may aga sa imo, sir, magandang umaga po, Tagalog muna tayo. Welcome po din sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Pons po ito. Magandang umaga, bayan. Magandang umaga mga Bisayans sa Negros, Bacolod at sa buong Pilipinas. Maayong aga sa inyong tanan. Yes, sa inyo, so salamat gid. So nagahilapit na August 25 opening sa FIBA World Cup naton 2023 kay isa sa gyapon ang Pilipinas nga nakasulod sa nindiri. Ano mga forecast nimo sa inyo sa Gilas Pilipinas team? Well, ginakasubo ko nga ang akon nga balita. Tagalog tayo, sir. Dinulungkot ko. Pinaglulungkot ko na yung aking balita. Sana magkamali ako. Sana maganda ang labas. Pero bilang isang basketball player din noon sa Maynila, ang tingin ko hindi masyadong preparado, kulang sa preparasyon
itong team ng Gilas, no? Sad to say, buong 2 buwan nakita ko lumaban sa China, sa Europe, pumuntang pati hanggang sa SEA Games. Yan, kaibahan na sa SEA Games sa Cambodia. Pero itong team na ito, parang hindi ito ang nagbuo ng Gilas. For example, ang nagpapakamatay sa Pilipinas noon, si Justin Brownlee. Oo. Ngayon, tabi siya. Pinalitan siya kay Clarkson na shooter, hindi naman board member. Kasi talagang ang importante dito ang boards. Ang sa gitna, ang center, sila Jun Bahardo. Diyan ang importante kasi kalaban mo, panay 7-footer. Ang Dominican Republic, first game, 7-footer. Angola, may pag-asa yan. Angola. Pero sa Italy, number 10 in the world, bakbakan yan. Kawawa tayo dyan sa Italy. Kasi, how come 2 buwan sobra, umikot sila sa Europa, isa lang ang pinanalo, yung under 21 sa Ukraine. The rest all talo. Ngayon, sumali sa China. Okay. Nagtabla sila ng Senegal, 1-1. 1 win, 1 loss silang sa Senegal. Ay ngayon, ipasok mo si Soto. Saan galing si Soto? Sa Australia, nag-try out sa NBA. Hindi nakuha. May sakit. Maganda na raw pakiramdam. Bakit ngayon nyo lang kunin? Next week ng laro. So, paano ang chemistry dyan? Kaya, I hope, ang mga nakikinig, nandun din ako sa opening, manonood ako. I will cheer, yes, but the reality is, ang katotohanan, harapin natin. Hindi ito prepara. Alam mo si Leo Messi, the best football player in the world. Ang tinawag yan ng national team ng Argentina, takbo agad yan. Maski walang bayad, ha? Maski walang bayad para sa bayan, para sa bandila. Ay, ito si Clarkson, money-money yan eh. Alam ko, inside story, alam ko ang humihingi yan doble sa kay Brownlee, sa kay Justin Brownlee. Doble ang hiningi niyan. Ay si Brownlee nagpakamatayan sa Cambodia para manalo. Pumuntang Europe, pumuntang China. Ngayon palitan mo lang. So, iba-iba ang chemistry. Tapos si Soto, ipasok na naman. Sa itabi na naman yung isang sentro dyan. Sinong itabi dyan? Mabuti na lang si Ira may sakit. Kaya para sa akin, alam mo, naawa ako kay Mr. MVP. Mahal kong MVP. Si MVP, pangarap niya ito. Dali niya sa Pilipinas ang FIBA. Ngayon nakuha niya. I saw him last Thursday. Nagbigay siya ng dinner sa aking mga weightlifters na 17 kami. Pinakain niya sa opisina niya. Hinarap niya kasi mahal niya talaga ang mga Pilipinos, mga atleta. Mahal niya talaga noon pa. Pangarap niya ito. Maski masyadong masakit ang gastos. Masakit ang gastos nito. Akalain mo sa gobyerno, 1 billion ito. Bombo Pons. 1 billion. Ay sa akin nga, maka 1 million ng weightlifting. Maligaya na kami. Na-gold medal kami sa Olympics. Itong team na ito, sana manalo muna bago magsalita. Kasi ang coach, si Chotre, sabi niya, sana makapasok ito sa Paris. Hello, Paris Olympics? Excuse me. Ay, nako. Manalo ka muna bago ka magsalita. Mahirap itong panalunin ng FIBA. Akala ko nga yung US team, akala ko wala yan. Mga sipunin, mga rookies. Nako, hindi pala rookies ang nilagay. Rookies nga, mga bata. Okay, mga bata. Pero yung mga abilidad, sus, Ginoo, tinalo nilang Spain the other night. Tinalo nilang Slovenia. Kaya, mali, okay, bata nga. Pero maganda yung, yung plano, yung master plan ng US basketball. Mga bata ang kinuha, pero lahat mahuhusay. Grabe, mahuhusay din. Hindi malayo sa Dream Team. Of course, gusto natin sila Steve Curry, sila LeBron James. Okay yan, sa Olympics. Sa Olympics yan. Ang US, mahal nila talaga ang Olympics ang target. Ang FIBA,
Hindi ito kanila wala ito masyado sa kalendaryo nila Bombopons. I'm sorry to say that. I'm sorry. Daming pumiling ticket sa US team, pero I'm sorry you will not see the likes of LeBron James, Stephen Curry, yung mga sila Tatum. Sa Olympics, sa Paris next year, makikita lahat yan. Dream team. Ito parang eksperimento ito Kaya nahirapan din sila sa Spain. Mahusay ang Spanya ngayon. So, baka ang Spanya pang mag-finals at lumaban sa USA. Pero hindi biro itong young team ng USA. Kaya yung papalit-palit na yan, si Soto pinasok. Okay na raw. May galing sa sakit. I hope totoong walang sakit kasi papasok ka dyan. Asahan ka ng buong Pilipinas tapos may sakit ka pala. Nako, after the World Cup, sabihin mo, sorry, nagkasakit kasing pa ako. Hello? Kaya ito naman si Clarkson. Pagkatapos niya, uwihan doon, lahat na pinagawa. Never mind. Sana may sasabihin pa sana kung wag na lang. Ginoo. Sir Nyox, first game natin, game 1, kontra Dominican Republic, so, anong tingin mo dito? Philippines at Dominican Republic. Although, bilog ang bola dito, Sir Nyox. Bilog ang bola. Natalo natin ang New Zealand sa football women. Bilog ang bola. Pero, well, you never know. I mean, magchichiring, that's why I'm saying, I hope I am wrong. I hope God makes me wrong. I hope the Philippines and Gilas will win. But, nako, pagka gumandang laban ng Dominican Republic, first game din nila, nako, wala na. Our president will probably go home disappointed. I'm sure si Bongbong manunood din. Pero palagay ko, after the first half or baka sa Isa pa, yung home court advantage natin, Sir Nyox. Ang Malayan, sa maganda nga ang umukulan natin. At lahat, pati ako magsichiring. Pero pag ang reality nasa loob ng court, hindi sa cheering. Kasi isa pa, well, alam mo kasi sayang marami ding, alam mo, to be honest with you, napakamahal ng ating mga kababayan ang basketball. They know basketball. So pag nakita nilang masama ang laro, believe you me, baka bubuhin pa nila yung mga ibang, Ginoo. Kawawa. Kasi, I mean, that's why palagay ko, ang isa pa dyan, napakamahal ng ticket. So, I don't know why, pero pangarap ng MVP, sana nagmura-mura lang ng konti. So ngayon napakamahal. Blitzers daw, parang libo-libo ata, 500 ang blitzers. So anyway, puno na raw ang English ng Cristo. Tingnan natin, anyway, ang home court yan maganda. Close sa laban. Sa Angola, yan. Second game atang Angola o third game. Angola, natalo natin yan sa Espanya. Naswerte sa Panginoon. Tama ako nun. Kilala ako ng MVP sa Espanya. Ang Angola, nagkambahan natin. So, that was Angola how many years ago. I was with them. I was lucky. I was blessed to be with them. Ano ba katagal yun? Siguro mga 7 years. 8 years ang ata. Oo. 7 years. So, natalo natin ang Angola at Sambahan. So, sana, dyan ang hometown. So, kaisa lang tayo. Happy na ako. Happy na ako para MVP. Alright. Oo. I'm not very happy with the composition ng team. You see, sa totoo lang, pati homegrown dyan, wala Lahat yan, si Ross, si Lassiter, Standard Berger, yan ang mga, lahat na mga, yan pala, akala mo, lahat American team din Oo. Lang din, si Mar Pajardo, si John Mar, yan. At least, yan ako, si Pugoy ng Cebu, Pajardo ng Cebu, yun ang tunay na homegrown Filipinos. But anyway, okay lang yan kung lahat naman kasi ngayon kumukuha ng mga imported players sa buong mundo. Hindi lang naman ang Pilipinas. So, let us pray. Okay? I see. Sige. Magdasal tayo sa first game. Ang first game, Dominican Republic.
Pag nanalo yan na. Pag nanalo tayo sa Dominican Republic, ano na yan, magsusnowball na yan. Maganda. Pero pag nanalo, believe you me, ang Pilipino, marunong ng basketball, maski nagbabayad lang yan ng konti sa Cristo Arena. Ay, nako. Ay, nako, kaping Pilipinas. Pero pag natalo, nako, baka buhin ka pa eh. Mahirap ang Pilipino. Kasi alam mo, marunong ang Pilipino, maski nagbabayad lang ng mga blitzer, mga gallery, doon lang sa taas ng, sa taas ng, yung sa atin, sa Ilonggo, sa top, andun na sila sa napakalayo. But they know basketball. So, Kaya, well, bali round robin ni Sir Nyox, ano? So, dire kita sa bracket. Sa tunga sa Dominican Republic, Philippines, Germany, and Japan, no? Oo. Ano yan, Bombo po? Dominican Republic, Angola, and Chile. Sa apat na sila, dalawa lang ang sa signal. Hello, sir? Oo, ang signal ta daw. Oo. Na? Oo, ina. Gwa kabi, sir, no? Para mas klaro. Oo. Go ahead. Ang sinasabi ko, sa apat na yan, sa bracket nila, dalawa lang ang mga second round. Tulog ka na pag natalo ka sa first round, hindi, wala ka na, goodbye ka na. Ano mangyari? So, ang Italy, hindi mo pwedeng So, ang Italy, sigurado na yan, sa bracket na yan, mahina ang lahat yan para sa Italy. Number 10 in the world eh. Nakakatakot yung Italy. Kaya ang Gilas for me, not very well prepared. Hindi yan preparado, tapos palit-palitan mo pa last 2 minutes, palitan mo, mga player. Anong chemistry mo yan? Walang chemistry yan. Kanya-kanya yan. Pasok yung superstar from America. Sino pinalitan? Si Brownlee. Magsushoot yan. 40, sigurado. 40. Pero ang laro, I hope panalo. Kasi ang 40, maski 40, pero kung walang ibang magsushoot at hindi na pinapasahan, ay wala. Talo pa rin. Okay. Sige. Bulan na to niya, 8 p.m. aton sa ring batayan, August 25, no? That's Friday. Sa bahinsang, ano ni Goroman, no? Mall Arena naton, Sir Nyox? Yeah, I will be there. Of course, alam mo naman, mas kaya mangyari, mahal natin Pilipinas, mas talo, panalo, talo. Basta Pilipino, you cheer for the country. The problem is, tao nagbayad lang ng piso dyan sa mga Araneta kung alam nilang basketball. Kaya, well, for me, I salute MVP. Saludo ako MVP. Dala na dito. So, semi-final dito. So, yung US team. Although this is not really the best US team, baka matalo ito sa kanya eh. So, ang Australia tahimik din, pero ano rin yan, laban din yan. So let us see up to how far we can go. But this is not exhibition anymore. Training ka sa Europe, that is not the same anymore. Tinalo sila ng lahat nilang team sa Angilas, natalo sa Europe. Lahat na game natalo except one under 21 ng Ukraine. Yun lang pinanakita. Kaya, let us pray for the team. Let's cheer for the team. Oo, pero, at least let us, when I'm really praying, I will be wrong in my prediction. I hope I am wrong in my prediction. Sige. Oo, Sir Nyox, salamat din sa saringat tiyempo kaga mayong aga sa imo. Maraming salamat sa buong Pilipinas at sa Bombo Radio. Sa Bombo. Sige, no? So, Sir Nyox Patabella, ang presidente sa Saman Weightlifting ng Pilipinas, no? O kon SWP. Mga forecast na natin nagalapit na, no? Ang aton sa ring opening sa FIBA World Cup, no? Diri sa Manila. Uragid gampang na to magkaenkwentro ta ang Dominican Republic ang Pilipinas isa sa mga venue, no? Subuman Japan kag ang Indonesia. So, ari kita sa bracket, no? Dominican Republic ato may enkwentro Friday, that's August 25. Ika-3 na ning hampang, no? Una, alas 4, may 4:45. Meron man sang 8 o'clock, dito rin kita toon sa kontra Dominican Republic, no? So,
pagka after sina ang Germany kag Japan sa bracket taman, amo maning masunod no nga magahampang. So bantayan tani August 25 no. So naghilapit na. 1 week before pa no. Sa siring nga pagsugod sa siring hinampang. So may 32 ka mga teams ano. Anyway kadamo-damo nga mga teams ini no. Finland, Australia, Mexico, Montenegro, Dominican Republic, Philippines, Egypt, Lithuania, Angola, Italy, Latvia, Lebanon, Germany, Japan, Canada, France, Cape Verde, Georgia, South Sudan, Puerto Rico, Jordan, Greece, Iran, Brazil, Slovenia, Valenzuela, or Venezuela, Valenzuela sa Manila, ganito, no? Serbia, China, no? USA, Ariman, New Zealand, Spain, Ivory Coast, Italy, Dominican Republic, Australia, Germany, Montenegro, Egypt, Lebanon, Canada, kuan ni sa second week na ni no, but sa aking pag-mention naton second round na to no. So mo to ang kabusan 32 ka mga teams no. Actually ang magapasakop diri makabaran sa siring hinampang. Ang World Cup, FIBA World Cup 2023 no. So ang kwan siyempre no, ang aton nga ano na gani no nga roster siyempre ti arada no ang aton mga imported na no si Jordan Clarkson ang two-time NBA champion kay si Kai Soto ang 7'2" nga 7 feet 2 inches nga or 7'3" ganing height gali to no 7'3" si Kai Soto. Sa aton sa liga mga kabombo nga bago ni naghampang to sa Orlando Magic no sa bahinsag sa ring iyang career no. So final 12 no si Driti of course no si Kai Soto and Jordan Clarkson no. So ang iban naman si Diri nga mag-entra sa final 12 ni sanday Phil-Am ni no. Jordan Clarkson naturalized Filipino citizen sa Philippines team, sa Scotty Thompson no. Japhet Aguilar, John Marpardo, CJ Perez, R.R. Pugoy, Chris Newsam, Calvin Oftana, Jaime Malonzo, A.G. Edu, Dwight Ramos, Ray Parks, Kiefer Rabina, Terdy Rabina, Renz Abando, kag Kai Soto. No, so may final 12 na kita iya makabaran no, sa sini parabuton nga opening sang FIBA World Cup 2023. Tara naman ta kuno sa final track no, sang sini nga hinampang. So bantayan naton ini. Anyway, mayo gid tani si Coach Chotrias may interview toto buwas no. I-try ta no nga ma-interview naton no. So as of today, si Kai Soto no gin-clear na nga pwede na sa maka hampang no sa opening yasang FIBA World Cup. Baba ti ilang taon naton ini no kag of course suportahan taman ang team Philippines, ang gilas sa Pilipinas team sa FIBA World Cup 2023. 45 minutos nakaligan sa takna ng alas 9 sa agad sa aton sa liga pagpalaga di bulon ta karon no. Kamay isa ka maestro nga ginbuno subong agad dito sa bahin sang isa ka eskwelahan no dari sa Negros Occidental. Balikan naton pagkatapos gidamang sini patay gid no ang ini nga biktima. Standby. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga
kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sining nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Philippine Standard Time, 52 minutos sa kaligan sa takda alas 9 sa aga. Sekta na si Bobo Grace Novaton sa sining flash report. Bombo Flash Report! Isa ka mistro nga ginbuno, patay. Bombo Grace, please come in. Bombo post tinggi kami subong sang hostisya ang Bilbagan College kay tungod ang ilang maestro diha ang ginbuno patay. No, ginbuno patay sang kagahon mawapon sinigid nga adlaw kag inita ang nakaagom sa madamo nga pila sa iya nga lawas. Suspect? Yes, ang suspect yo kung sige na estudyante man? Yes. Estudyante? Wala pa may baluan kung estudyante o kung o dira mo kung ano mo sini sa iya. Kat ini nga maestro no ang mag-ulan ni na-appoint pa lang ng SSG nga advisor mo pon dira sa may amo nang aswahan no sa Binalagan Catholic College. Bali si Mr. Tony Lazaga ang pangalan sa biktima, no? Tony Lazaga. Manudlo na siya dra sa BCC kag mag-ulan ni Zabuho po appoint bilang SSG advisor. Kag ini siya ang naka-agom initially nakuha natin ng information kag confirman sa mga kapulisan natin dira sa may Bilbagan City or Binalagan Municipality Police Station nga mayara ang mga sabi kag siya ng biktima hindi manubo sa pulo ang iyan ang kon nga mga sabon. No? Si ini siya Rolls ang manamit na ang iya nga record ng dala kay na-appoint siya kag gin-personal ang iya or ang Binalagan Catholic College kag busy subong bala sa enrollment. No? Kag kasi amo na ginahibalo pa sa mga kapulisan kung ano ni rason ng pagbuno sa iya. Kasi basta may kangtanan sa iya nga trabaho. Di gani kay sa information na nakuha man naton or allegedly pa lang ni Wopon kaya nadula ko no ang iya sini nga telepono or cellphone sa laptop, no? So basi in hold up na ni siya o kung ikantanan mo sa iya ubra mo. Pero di ni sa naging buno sa eskwelahan man? So mga pons, ang insidente natabo lang niya sa dalan team okay. Nalbagan. Oo, kagahon, last stress. Sige. Yes. So mga pons, butangan tani karon sa Binalbagan Municipal Police Station ang dugang pa nga detalye regarding sa insidente. Sige. Mga pons, walang flash report. Ini si Bombo Grace Lubaton para sa number 1 most trusted radio na sa Pinagtouch ng Radio Philippines sa radyo. Bombo! Sige, no? So salamat sa kay Bombo Grace Lubaton na just in report ka flash report sa sining isa ka maestro no sa Binalbagan Catholic College ang ginbuno patay kay nasa ang kagahon. Kuno ta dugang nga detalye de karon no sa aton sa nga pagpalagad di man sa aton sa nga para tuntunan. 56 minutos sa kaligan sa takna kalas 9 sa aga alang-alang na aton sa nga tiyempo. Standby na kamo sa mga matahom nga mga drama. Iban mga balita bantay karon sa pagpalagad sang Bombohanay sa Udo. Ini si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa upapodo pagmati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Fast Radio! Bombo! Ang
Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod.
maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga pala tuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Pagsugod sila ton pagpoong nga subiranong di sa ton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Aga na gali. Babangon ako. Buksan kong bintana diri sa kwarto ko. Nga, ari ang tukod. Tukuran ko ini. Ara na. Nabuksan ko na. Kag mabatsyagan ko ng mabugdaw nga huyop sang hangin sa kaagahon. Ba? Ano ina? May nagahigda sa papag sa dalom sang santol? Ay anay ka. Babayi? Hubin nga babayi? Sino ina siya man? Anay ka gani. Kay magwa ako. Istoryahon ko siya. Ano? Ginpalayas ka sang mga ginikanan mo? Oo, Chay. Nakig sila sa akon. Tungod na to kibanilo. Nga nagabusong ako. Ano? Oo, Chay. Hindi nila mabato ng kahimtangan ko. Tungod ginpakahuyan ko kuno sila sa mga tao. Gani, ang ginahimo ko. Naghalin ako sa amon. Nga wala sang patod nga padulungan. Kag sa dalayon ko nga paglakat. Nakalambot ako diri. Kag sa kakapoy ko, natulugan ako. Kag kung wala mo ako ginpukaw, ay han, wala pagid ako nakabugtaw, Chay. Kung mag-amo sina nga wala kasang patod nga padulungan, dali ka nalang anay sa akon. Matuod ka, Chay? Oo. Diri ka tubtub gusto mo. Apang amo lang inaugaling, pigado lang ako. Kag kun anong ginakaon ko, amo man lang inang kaunon mo. Aba, oo, Chay Wala sang problema sa akon. Sa baylo, dako nga pagpasalamat ko ina sa imo. Tungod handa ka nga magbulig sa akon, Chay. Uta, dali na. Masulod kita. Mainit ako sang tubig. Agud nga makainom kita sang taho. Ate, sige, Chay Madamo gid nga salamat. Estrella, malakat anay ako ha? Sa din ka makadto, Chay? May hiloton lang ako sa pihak nga purok. Manong hilot ka gali, Chay? Oo. Kag madamo ako sang pasyente diri. Nagkasaho sila sang akon nga panghilot
Gani ang may makibtan o kung mabali, ako ang ginapatawag nila. Amo gali. O ta sige na, malakat anay ako ha. Ikaw lang anay ang bahala diri sa balay ah. May pagkaon naman dira. Wala pa si Chay Bibang. Ang mayo pa. Malakat-lakat ako Maayo kay hindi mainit. Kagkadamo sang puno sang kahoy sa palibot. Kadamo sa mga prutas, Aray ka bala, kay manguha ako. Ang bayabas, kanami gitulokon sang bunga niya. Hustuhan lang ang kadukoon. Kag malambot ko lang kung puksion ko. Kag may ato pagid sa unhan, may paho. Ay, kadamo sang bunga. Ay, hala, nasadyahan gig ko mamuksi ko bala. Nalingaw ako sa paglakat-lakat. Samtang nga nagakaon ako sang prutas. Nakabati ako sang hagana sang tubig. Kung hindi ako magsala, may suba gid sa unhan ay. Madiretso ako sa suba Kag dito ako mapahuway-huway. Kadami sang pamatsyag ko Nagdugang ang kabugnaw tungod sang tubig sa suba. Kung wala lang ako nagabusong, maligo gid ako dira mo. Kay kanami ija tulupon sang tubig. Daw nagapang-agda gid sa akon. Ang mayo pa, sugiran ko si Chay Bibang Sugiran ko siya nga nakalambot ako sa suba sang sagad lagaw. Bay, nakalambot ka dito sa suba? Oo, Chay. Kanami gali dito. May nagapaligo bala dira, Chay? Ha? Kwad. Wala. Wala sang may nagapaligo dito. Wala, Chay? Nga aman? Kwan, abi. Hindi lang mapaktan. Hinali nga nagadako ang tubig. Kag nagadalom. Gani tama ka delikado, Estrella. Ay, amo bala? Kaglabaw sa tanan, may sirena ina dira. Ano, Chay? Sirena? Kag delikado para sa kasubong mo nga hindi taga diri. Ati, oo, Chay Bibang Tandaan ko gid ina. May nagapangayo sang tabang. Anika, kay mabangon ako. Liilion ko dayon sa bintana.
sang nakita sa palibot. Masanag ang bulan. Kung may tao gid man, makita ko gid. Ang mayo pa, magwa ko. Pangitaon kong ginahalinan sang tingog para mahibalaan ko kung ano gid ang problema niya. Hari na ako sa sulod sang kakahuyan. Sonan, may nakita ako nga babae. Kag-ara siya sa sulod sang lambat. Palapitan ko siya. Sino ka? Kag-ngara ka dira sa sulod sang lambat. Karon ko na lang sabton ang mga pamangkot mo. Buligi anay ako nga makagwa diri. Kay basi kung maabtan ako sa pagpanukturok sang manok, mapatay gid ako diri. Anong siling mo? Sige na. Hindi na kita mag-usik sang tiun. Palihog. Oo. Buligan ko ikaw nga makagwa dira sa lambat nga ina. Ara na. Hilway ka na. Salamat ha. Madamo nga salamat. Ako gali si Ada. Ginakalipay ko gid nga makilala ka, Ada. Tadali na. Malakat na kita. Mapadayon lang kita sa pagsugilanon para nga magkilalahay kita sang maayo. Wala gid ako maguna-una. Nga isa gali ka immortal ang babae nga ginbuligan ko. Tagsa nga mag-abot ang ikapito nga pagbilog sang bulan. Sa tagsa ka ika-29 ka tuig. Ang mga kasubong ko nga sirena makaangkon sa mga tiil. Wow! Amo gali, Ada? Oo. Hilway kami nga makahampang kag makalakat-lakat sa ibabaw sang duta. Apang dapat antes magpanukturok ang manok sa kaagahon, makabalik na kami sa tubig. Paano kung hindi? Mapatay kami. Amo gali? Kag madali na lang magkaagahon. Kinahanglan nga makaabot kita dayon sa suba. Ate, nasigo na to ng paglakat. Ari na kita sa suba, Ada. Malumpat na ako. Ato na siya sa tubig. Kagala, nanginsirina siya dayon. Estrella, salamat liwat sa imo ha. Wala gid ako magsala sa paghandom nga magpakig-abyan sa imo. Anong buot mo silingon? Sa nakita ko ikaw diri sa suba. Ginhandom ko nga makig-abyan sa imo, Estrella. Sige. Tubtob sa liwat nato na pagkita ay. Nagsalom na siya sa tubig. Ang mayo pa. Mapauli naman ako
Kadasig lang no? Sang san ulang, sang mag-abot ka diri sa balay, do hindi pagidhilmuno ng imot tiyan. Apang subong, manugbata ka na. Inadlaw na lang ang imo ginahulat. Amo matuod, Chay. Kagdako gid ang akong pagpasalamat sa imo. Kay wala mo gid ako ginpabayan, Chay. Hindi ako mapahamtang sa pagpaminsar. Kung ano ay hanamabtan ko, Chay. Kung wala mo ako ginsapupo. Kag hindi kid malikawan nga maminsar ako sang akon mga ginikanan, Chay. Wala gid nila ako ginpangita. Ayhan, wala pa gid nila ako napatawad. Tahala, magpahuway ka na lang. Hindi na lang inapagpadumduma. Himbaliin mo. Kung mabunag mo ng ila apo, kag makita nila, ayhan, mabag-o na lang pensar nila sa imo. Kabay pa tani, Chay. Kabay pa. Magabian sa Dagrinyos pagtumati ang magabatahong sumipon sa tansubilanon sa palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. That's Paradio Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagamit sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo nakaron ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876
Greece ukon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure ukon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot.
Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan Paradyo Bombo. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, kinahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sang kasikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise
will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palanggaan namon nga tagpalamati? Isa naman kasulat ang aton basahon. Ang aton tagpadala, tigapatawag lang sa ngalan, Lily sang Gimbal, Iloilo. May crush siya sadto nga tawgon lang naton kay Rovel. Masulhay sadtong ila pangabuhi, sang siman pang iya amay. Sa private school siya nag-eskwela. Apang sa naaksidenteng iya amay sa barko, nagunta tini sa pagtrabaho. Kag amat-amat nga nagpamigado sila. Diri sini nga bahin magasugod ang kasaysayan ni Lily nga iyagin pasakop kagaton manhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Karibal ang Diyos. As my life goes on, I know I will love someone new. Lily anak, mapa-enroll na kita. Hindi ko mag-transfer sa ibang nga school mo Sa public pa ya. Ano naton ina karon? Kay hindi na kami makasarang ni Papa mo magasto kung magpabilin ka pa sa private school. Ano na lang na yung karoon sa mga friends ko mo? Hindi na lang sila pagsapaka. Maayo na lang ganing abisan paano. Din sa public school lang, makapadayon ka pa sa pagtuon mo. Wala man naton inigin gusto, hindi bala? Oh, ma? Maghimos ka na. Kay adlaw na Ano man nga klase high school ini man? Daw wala man mga disiplina ng estudyante diri. Ay, di na si dapat kami na sa. Kundiin pa nga graduating na ako sa high school. Ginpaslak pa ako diri. Hi, Miss Beautiful. Why are you lonely? Kabalo man ko gani mag-English, no? Miss Beauty. Sino kaya? Kabastos imo ba? Bastos? Ako bastos? Ang bastos ya, nagapanghalok.
Kinalukan mo ako? Bastos kagid matuod, no? Nalukan sa bahay. Sorry, Nisa. Sorry, gid. Bastos kagid yan, no? Wala ka sang huya. Isugid ko ikaw kay mama. Ay, Lily anak. Sige na. Maghimos ka na. Hindi na ako magbalik sa school nga to, ma. Makapatay lang ako sa tao dito. Wala sa mga pulo sa mga classmates ko. Nareklamo ko na sa guidance counselor ninyo ang problema. Siya nang bahala sa classmate mo na naghalok sa imo. Kabudlay sila pakisamahan, ma. Sa umpisa lang ina Sa ulihi, maka-adjust ka man gihapon. At sige na, mag-eskwela ka na. Masulit pa ganing ining natabo. Baala na mo. Mauntat na lang ko yung eskwela. Kauluya sang life ko diri. Namiss ko ng mga friends ko. Kadugay pa sang graduation. Hi, classmate! Hi! Nagaisahanon ka diri, how? Kikwan. Wala pa manabi ako sang kilala diri mo. Wala pa ako sang friends. Ako gali si Christy. Kag ikaw si Lily, hindi bala? Hindi ka na matingala kung nga adamo sa nakakilala diri sa imo. Basta transferi, sikat gina diri sa amon campus. Amo bala? Sa akon ka na lang magupod permi para hindi ka mga subo. Gani sugod subong. Friends na kita nga duha ha? Ano sa imo? Friends Salamat. Naka-adjust naman gid ako sa bulig ni Christy. Maayo pa siya. Friendly. Hinablos gali siya sang principal dire. Amo na nga natahap maglangulango ang mga estudyante sa iya. Maayo man gani May peace of mind na ako. Ginapakilala ko gali sa imo si Robel. Suon ko ini siya. Hi, Lily. Hi. Ay, hala. Siyang classmate namon nga do haluson magtikab ang baba. Kanami kini sang tingog niya. Sugod subong. Tatlo na kita mo up the night permi ha. Okay? Okay. Okay Ay, hala. Cute sa iya mag-smile. Samtang nagalakat ang panahon. Amat-amat naman nga nahulog ang akong balatsyagon kay Rovel. Apang pilit ko lang ini nga ginatago. Tungod ba damo man sang nagakrush siya iya. Apang wala man niya ini ginasapak. Maayo man kani
sa mga babae ka nagkaupo daw. Ano ka, agi? Malayan balatol kun sa mga babae ako mopod. Rovel, hindi na lang pagsapaka si Bert do sa into nga daan na. Anong into man? Ikaw sigurong inta. Cry baby ka. Permi mo na lang ginabasto sa mga babae, Bert Wala man na sila nagahilabot sa imo. Man, kulang sa pansin. Anong siling mo? Karon halukan ta naman kaliwat. Bert, nagapahimuyong kami diri Nanguna ka naman. Ikaw yan nato ng agi, kinagapatol ka sa babae. Agi? Ako agi? Nagano ka mo diri? Makabalos mo ko gyapon sa inyo. Dalang. Tarantado magaling lalaki nga to. Tandugon lang niya ka mo ni Lily. Drop na siya dayon. Abi mo bala, Rovel? First time ko ini nga nagalakat-lakat ako pa uli nga may upod ako nga boy. Nagkaibalo na ako. Sa exclusive school for girls kahalin. Hindi na ako matingala sina. Pila ka bulan man ang nagligad. Madamo na ako sang experience ko dire nga wala ko maagyan sang una. Very challenging gid life ko subong. Mayo kung subong sina. Kabalo ka na magbato. Rovel, may pamangkot lang kung tani ako sa imo. Hindi mo lang tani paglainon sa paghangop, ha? Nakagi ka na, Novia? Once lang Sa grade 1 ako. Nagbiya kong teacher ko. Labutaw ka man gali, no? Pero, seriously, wala. Kabaro ka. First priority ko gina studies ko Ikadua, ang vocation nga gusto ko sudlon sa ulihi. Ano nga vocation, Novel? Gusto kong magpari, Lily. Rovel? Ginasugid sa ako ng iya plano. Doon nanugulan man gani ako sa iya Apang wala man sang kaso Diyos man ang iya alagaran. Hey, tingala ako man nga kaseryoso gid sa iya kay. Crush mo man bala siya? Christy? Hindi ka na magbalibad. Mabasa ko man ina sa mga hulag mo. Kakuan. Hindi ka magkahuya Pareho lang kita sang ginabatsyag. Bisan sino man siguro manamian sa iya. Crush mo man siya gali? Kanugon gani nga nangin magsuon pa kami nga duha. Ay, pero okay lang Siya na lang ang ginahimo ko nga inspirasyon. Pareho gid gali kita. Ma-pray na lang kita nga malabot niya mga handom niya sa kabuhi. Rovel man? 15 minutes na lang Mabil na sa first period. Christy! Lily! Anong natabo? Nga daw ginalagas ka sang aswang haw?
Malain nga balita! Si Rovel, napungguan sang auto! Oh! Ano? Kuntani, wala lang sa malain nga natabo kay Rovel. Luwas man siya sa katalagman, Lord. Maluoy ka. Kung mapatay si Rovel, mapatay man siguro ako, Lily. Duwagin kita siguro ang mapatay kung madula siya, Christy. Salamat kay sa prayer ninyo nga duha. Ginatagan pa ako ni Lord sang second life. Luya gid niya. Nga tumanon mong handom mo nga mag-alagad sa iya, Rovel. Kag ipangamuyo pagid namon nga magbakod ka, Rovel. Amo ka namon sina kapalangga. Salamat sa suporta ninyo nga duha. Ginahigog na ko gid ka mga duha. We love you too, Rovel. Masubo man nga nagbinulagay kami pagkatapos ng graduation sang high school. Pero nangin mabakod naman ang amon pag-abyanay ni Rovel kag amuman si Christy. Kaginbaton ko nga hindi mangin kami ni Rovel. Tungod karibal ko ang Diyos. Natapos ang kasaysayan ni Lily, gayagin pasakop, kagaton man kinatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Karibal ko ang Diyos. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Love someone new someday. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka. Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Kung kaisa nagahibing man ang anghel. Sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Kung kaisa nagahibig man ang anghel. Ako makatulog sa ginsugid sa ako ni Scarlett. Parte siya pakaduha nga si Ferdinand Tres Martires. Nadumduman ko si Ferdinand Tres Martires. Nakaangkon ako sang relasyon sa iya. Kag ang laom ko,
Siya na ang lalaki nga ginapangita ko. Mangod manggaranon, kag maambong pangalalaki. Apang isa ka adlaw, ginsugiran niya ako nga hindi siya anak sang manggaranon nga pamilya. Kundi, isa lang siya ka-driver nila. Nagpangakig ako, kaginbrekan ko siya. Ginhambalan sa mga masakit nga mga istorya. Kagintabog. Bisan pa nga nagadala ako sadto sang amon anak. Akig ako kaayo sang tion nga to. Ginusik ko lang ang tion ko sa iya. Nga wala man lang sang pulos. Wala siya nagpangita sa akon. Kagang akon ginadala, gintinguhaan ko nga patyon. Apang wala na tabo. Kagsugod sa to, nangin masubo ng akon kahimtangan. Gani nag-upod ako kay Minya sa probinsya nila. Kag dito ko ginbunag ang bata nga to. Kag pagkatapos, ginpahaboy ko kay Minya ang bata sa basurahan. Kag nagpauli ako diri nga wala sang nakahibalo. Magluwas lang sa akon kag kay Minya. Kag si Ferdinand Tres Martires, ang patay gutom nga ambisyoso. Nalimtan ko na kung tani. Apang may nadumduman ako. May nadumduman ako sang nagkadto ako sa kay Kari. Nakita ko ang bata. Ang bata nga ampon niya. Kag subong. Subong lang ako nakapaminsara. Ang bata may kaanggid kay Ferdinand Tres Martires. Gusto. Nadumduman ko. May kaanggid-gid siya matuod kay Ferdinand Tres Martires. Ang lalaki nga ginakaugtan ko. Ang lalaki nga nagtunto sa akon. Kinahanglan, mapatod ko ini. Kinahanglan, makahibalo sini si Mami. Anong hambala naton siya, Limar? Importante gid bala ina? Mami, nakahibalo ka nga may ginampon nga bata si Kari, hindi bala? Aba, oo. Kagdako ng bata nga ato. Sino ang amay sang bata nga ina, Mami? Suno kay Kari? Anak ko no sang iya amiga nga ang bana, isa ka siman. Apang di malas, nga naagyan sa mabaskog nga bagyo ang barko nga ginasakyan sini. Kani, napatay ang siman. Kagang asawa, nakaangkon sang komplikasyon sa magbata ini. Kag napatay siya. Gani, ginhatag naman ang bata kay Kari. Kaginkabig na lang niya nga anak ang mga bata. Kag natawag kay Sunny Boy. Amoy na nga nakaangkon sang anak si Kari. Kag ginapagwa niya nga balo na siya. Kag subong, kalaslo na siya. Kag nalipay si Kari kay palangga man sang iya mapamana ang adoptibo niya nga si Sunny Boy. Sino ang ngalan sang lalaki nga ina, Mami?
Si Andoy Okra ko, no? Kag hindi kita magtambong sa kasal niya. Kay disgustado kita. Na, sige. Malakat na ako. Kinagadali ako. Andoy Okra. Nasugid na inasako ni Kari. Apang wala ko lang ginhatagan sang importansya. Apang nga may pagkaanggid ang bata nga to kay Ferdinand Tres Martires. Wala ba rin na makita ni Kari? O kung nagapabulag-bulag lang siya? Kinahanglan. Mapatod ko ini. Kagsimin niya ang amon kabulig nga amo ang nag-upod sa akon dito sa probinsya. Ginpakot niya si Mami nga may apo na kuno si Mami. Ginpakot niya sa kalalangan sang iya baraha. Wala ako nagapati sina. Wala ako nagapati sa mga hukus-hukus. Para lang ina sa mga wala sang tinunan kag mga manol. Kag isa na dira si Minya. Apang kinahanglan gid nga mahibalan ko. Kag kinahanglan man nga mahambal ko siya. Ginpatawag mo ko kuno day Shalimar? Nang Minya, magpungko ka tira sa sofa. Masugilanon kita. Ate huuday ay abaw. Kanami man nang galit diri magpungko, no? Pero anay ka. Ano ang aton hambalan day? Nang Minya, nakadumdum ka nga nag-upod ako sa inyo probinsya. Agod nga dito ko bataw ng akon ginadala? Aba, huuday. Nakadumdum pa ako sina. Nga amandayaw. Ay, wala ako nakapasalamat sa imo sa ginbuhat mga pagbulig sa akon. Ate, wala sa kaso day Kung nagakinahanglan ka sang bulig, ara lang kuya. Bangod ikaw yung akon agalon. Bisan pa. Kada ko gidyo sang nabulig mo sa ako ng Minya. Naluwas mo ako sa kahuyanan. Kag bangod sina, nagapasalamat gid ako sa imo. Ay, wala sang kaso ato day Nalipay ko yung nga makabulig sa imo. Ay, salamat gid madamo ng Minya ha. Amo ina, nga nagsiling ako kay Mami, nga padyaan ka namon. Bangod sang imo katampad kag kaayo. Ay, abaw si Inday man. Ay, nakuya ako, day. May sweldo man ako. Bisan pa. Nakahibalo ko yung maglantaw sang utang kabalaslan sa imo. Kagoo gali. Nalipay gid si Mami. Sang makahibalo siya nga may apo na siya. Ha? Nalipay siling mo, day? Ay, akig to siya. Isa pa, hampang-hampang man lang ang pagpamakot ko sa iya, day. Bulubaraha balahaw. Nang Minya, ginpatihan niya ato. Kag amo ina, nga gusto ko magsugid ka sang matuod. Ano gid ba lang natabo sa akon anak ng Minya?
Abi, sugere ako. Agod makahibaluman ako kung ano ang matuod. Uy, hala. Ano naman? Manugid bala ako sa iya. Nang minya? Madugay na ato. Apang gusto ko lang nga makahibalo sang matuod. Kag abi mo, nagapati ako sa ginpakot mo kay mami. Sa kalalangan sang baraha. Bilib gani ako sa imo eh. Bangod, nasugid mo gid ang matuod. Tungod nakahibalo ka, nga nagbata ako sang lalaki nga bata. Dito sa probinsya, hindi bala? Ati, huumanday, matuod ina. Kaginsugo ko ikaw, nga isulod sa karton sang sapatos ang bata nga ato, kag ihaboy mo sa basurahan? Ati, huuday, matuod ina. Kag wala mo siya ginhaboy minya, hindi bala? Minya? Nagsiling ako nga hindi ka mahadlok. Luyag ko lang makahibalos ang kamatuoran. Ano ang ginbuhat mo sa akon anak? Day Shalimar, patawara lang ako ha. Apang hindi ko ya makabatas nga ihaboy ang bata nga ato, kay buhi pa siya. Kag ano ang ginbuhat mo sa iya? Ha? Nang minya? Sugiri ako nang minya kung ano ang ginbuhat mo. Hindi ako maakig sa imo. Akon sala ang tanan. Kag wala ko ikaw kinabasol. Basta, sugiran mo lang ako sang matuod. Ano gid ba lang gimo ginbuhat sa bata nga ato? Ginhatag ko siya sa iban nga tao, day. Kag ang tao nga ina? Amo bala si Kari? Nga nakahibalo ka, day Shalimar? Basta, nakahibalo ako minya. Kuan abiday, naluoy man ako sa bata. Nagaginhawa pa siya. Apang wala man ako sang makilala nga taong pwede hatagan sa iya. Hindi ko man siya mabilin sa kudal sang manggaranon. Kay ti, basi kun kanon siya sang ido. Kag nadumduman ko si Inday Kari Gani nga sa iya ko ginhatag ang amo nga bata. Apang wala ko ya magsugid sa iya, day nga anak mo ato. Ang siling ko lang ya sa iya, nakita ko ang bata sa may basurahan, kagindala sa iya. Ganigid baton man niya ang bata Kag nagpangako siya, nga hindi siya magsugid sa bisan kay sino. Nga siling niya, ampunon niya ang amo nga bata, kag kabigon nga daw matuod niya nga anak. Kag pagwaon lang niya kuno nga isa na siya kabalo. Day Shalimar, patawara lang ako ay. Apang naluoy lang gid ako sa bata nga ato. Hindi ko kaya nga bayaan siya. Para sa akon, isa ka anghel ang bata nga ato. Kag nagapagayo siya sang bulig sa akon. Kani kagidala ko siya kay Inday Kari Kaging kabig man siya nga matuod nga anak ni Inday Kari. Kag sugod sadto, wala na ako nagpahilabot pa. Kay hindi man ako maluyag nga madakpan mo nga wala ko gali ginpatay ang amo nga bata. Kag wala ko yaday may ginsugiran sang bisan sinuday. Wala gid.
Dagan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Kon kaisa nagahibi man ang anghel. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio!